ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kakaroon sa Sabado, Mayo 18, tuig 2024. Sa gihapon, inimula nga ni mo ang kurman, Bombo Cham Blanco Hover kagkaroon sa Madalkuan. Kag mga nagapanguna nga mga palita, Iloilo City Councilor Miguel Treñas, nagaplano nga himun ordinansa ang pagpaligayon sang mass wedding. Sa iban pa nga matalupang doon nga mga balita, 75 million pesos nga mitigating response and recovery measures ginaduso sa PDRRMC ginaprubahan na kaginlakip sa PDRRMC Resolution number 6 nga maginkabahin sa State of Calamity Declaration sang probinsya. Western Visayas Transport Cooperative President Boyd Parcon ginsabat ang reklamo sa mga operator nga hindi transparent sa iya sininga miyembro. Programa sa national government nga akap na kalabot na sa Iloilo City. Mga bulutuan o kon nahulot kasihan sa Ramon Avancenia National High School, mas dangin madinuagon bangod sa ginpatigayon nga Brigada Eskwela. Muni madalagkuan mabalita issues king impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagkapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Isa na lang kasimana ang nabilin ka Grand Rona sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Kanino pang ginahulat mo? Maghimo na sang madamo sining entries para dako man himo sining chance nga magganaog. 1 million pesos ang nagahulat sining premyo sa aton sining grand winner sa palabuton sining Mayo 25 tuig 2024. Sa aton sining Grand Draw, may regional prizes man kita kung sining mayara sa mga daog sang 50,000 pesos sa area sang Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Siyempre, walang uuwing luhan kay man sa 24 ka mga areas ka kung sining mayara sa Bombo Radio kag Star FM stations may guaranteed na prize kita dira. Nga mga daog sang 15,000 pesos sa first prize, 10,000 pesos sa second prize, kag 5,000 pesos naman sa third prize. Gani anong pang ginahulat mo magpasakop na sa Buena Mano Salvo Year 18 promo? Ang wala nagapasakop, syempre wala man sang tsansa nga magdaog. Gani kung gusto mo nga makaangkon sang tsansa nga magdaog, kung gusto mo nga dako ang imo sining tsansa nga magdaog, damo aman ang imo sining entries nga ihulog. May mga designated drop-box centers kita sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Subong man sa palibot sa syudad sa Iloilo. May mga drop-boxes man kita sa mga sanga, sang R. Florente Pawn Shop and Jewelry or Diamond and Pearl House. Kag pwede ka man niya direkta nga makahulog diri sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo dira sa ground floor. May mga designated drop boxes kita dira, no? Kung ang imo sining proof of purchase nga ginagamit, amo ang ining alcohol bla, casino ethyl alcohol, 99.9% germs patay, alaga ang kamay. Ara man dira, no? May designated drop box man sa Orocan, may isang buhay mo, Silver Swan, our Florente Pawn Shop, Surf Powder, Surf Liquid, o kon Surf Fabcon. Dugang pagin karon nga mga impormasyon kung paano ikaw makapasakop kay patpatunta sa paray nga pagpalayag sa bumuhanay sa udto, balikan tay nila kip na diri ang detalye sa mga nagapauna kag dalagkuan nga mga balita pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi man malain ang loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simpleng nga pagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Mayo 18 taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, ang kontrobersyal na alkalde ng Bamban-Tarlac naglabas ng mga larawan na kasama niya si Pangulong Marcos kasunod ng pagpapahayag na duda ito sa kanyang pagkakakilanlan. Vice Admiral Alberto Carlos tuluyan ng pinalitan sa pwesto bilang Commander ng Armed Forces of the Philippines Western Command. Ito namang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at bansang Japan na layong tulungan ng Pilipinas sa modernisasyon ng Philippine Coast Guard nilagdaan na. 8.4 million pesos na halaga ng multa inaasahang makokolekta yan mula sa isa nagawang operasyon ng Department of Transportation laban sa mga kolorong nasasakyan. Itong si Representative Elpidio Barsaga ihatid na ho sa huling hantungan ngayong hapon. Sa ating international news, abangan 17 United States citizen doctors mula sa Gaza inilikas na ng Estados Unidos. Sa ating balitang pampalakasan, Pacers naitabla ang serye laban sa Knicks 3-3 para maihatid ang laban sa Game 7. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating nagbabagang balita. Kabombo at Kaster Nation abay naglabas ng mga larawan. Ito hong kontrobersyal na alkalde ng Bamban-Tarlac na si Alice Guo kung saan makikitang kasama niya rito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasunod ito ng naging pahayag ng punong ehekutibo na hindi niya kilala itong naturang alkalde at kung saan ito nagmula, dahilan kung bakit kinakailangan talagaan niya na magsagawa nga ng kaukulang investigasyon laban nga sa naturang alkalde. Ilang minuto matapos ang naging pahayag na ito ni Pangulong Marcos Jr., nag-upload ng kanyang mga larawan itong si Guo kasama ang Pangulo na kuha umano sa ginawang inspection sa airport sa New Clark City Access Road noong Pebrero 20 ng kasalukuyang taon, kung saan ay naging panauhin umano siya sa aktibidad na ito. Bukod dito, mga kabombo at Kastar Nation, mayroon ding mga naglalabasang larawan ng Pangulo na kasama nga itong alkalde na may petsang Mayo 8 ng kasalukuyang taon, kung saan nakasama niya itong si Pangulong Marcos sa kanyang proclamation rally noong siya ay kumakandidato bilang isang presidential candidate naman. Maliban pa sa Pangulo ay may mga larawan din na makikitang kasama niya itong si Senator Amy Marcos at maging si Speaker Martin Romualdez. Matatandaan, nauna na ngang sinabi nitong Senador Amy Marcos na minsan na niyang nakasama sa isang aktibidad itong alkalde ng Bamban-Tarlac nang bumisita ito sa naturang lalawigan para sa isang programa
kasama nga ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Habang sa ngayon ay wala pa namang nagiging tugon ng Palasyo Malacanang hinggil sa mga larawang ito. Samantala, tuluyan ng pinilitan sa pwesto bilang Commander ng Armed Forces of the Philippines Western Command si Vice Admiral Alberto Carlos Jr. Ito nga ang kinumpirma mismo ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa kanya naging talumpati sa harapan ng mga tauhan ng Philippine Navy na nakadeploy sa Pag-asa Island. Ayon sa kalihim, epektibo mula Mayo 7 ng taong kasalukuyan ay opisyal ng nanungkulan bilang Acting Commander ng Armed Forces of the Philippines Western Command si Rear Admiral Alfonso Torres Jr. matapos nga na maghain ng personal leave si Carlos. Samantala, sa isang mensahe naman ay ipinadala sa Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad na ang pagkapalit sa liderato ng Western Command ay walang kinalaman sa pinulutang ng New Model Agreement ng Chinese Embassy in Manila. Aniya, bahagi ito ng ongoing changes sa leadership at key positions sa loob ng hanay ng hukbong kasundaluhan na mahalaga para yan sa kanilang institusyon upang makiangkop at makatugon sa mga nagbabagong security environment ng ating bansa. Kaugnay nito mga kabombo, nagpahayag din ng buong suporta ang Armed Forces of the Philippines kay Rear Admiral Torres bilang acting commander nga ng Western Command na isang kritikal na tungkulin na nangangailangan ng isang maasahan at may kakayahang pinuno. Matatandaan na una rito ay nakaladkad ang pangalan ni Vice Admiral Carlos sa issue ng New Model Agreement kaugnayan sa Ayungin Shoal matapos nga nasabihin ng Embahada ng China sa Maynila na siya ang nakapulong ng isang Chinese diplomat ukol dito. Naglabas din umano ng mga transcript at recording ang naturang embahada hinggil sa muna phone call conversation ng dalawang opisyal, bagay na mariin namang kinundena ng mga opisyal ng Pilipinas. Kasabay nito ay sinabi naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. na madali lamang mapeke ang transcript at recording sa pamamagitan niya ng deepfake. Habang sinabi naman ni Defense Secretary Teodoro na kung sakaling totoo man, ito ay malaking paglabag ito sa anti-wiretapping law ng Republika ng Pilipinas. Sa ngayon mga kabombo, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng Department of Foreign Affairs hinggil sa nasabing issue. Oras, 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay ganap nang nalagdaan ang isang kasunduan sa pagitan niya ng Pilipinas at ng bansang Japan na layong tulungan ng bansa sa modernisasyon ng Philippine Coast Guard. Ito ang kinumpirma ng Department of Foreign Affairs sa mga kawani ng media. Nanguna sa paglagda sina Department of Foreign Affairs Secretary Manalo at Japanese Ambassador Endo Kazuya na sa ginanapyan diplomatic notes ceremony. Nakasaad sa kasunduan na ito na magbibigay ng tulong pinansyal ang Japan o ang Official Development Assistance. Layunin nito na mapalakas nga ang modernisasyon sa buong hanay ng Philippine Coast Guard para yan sa mga ginagawa nitong pagpapatrolya sa may bahagi ng pinag-aagawang karagatan sa West Philippine Sea. Ang naturang tulong ay siya namang gagamitin dito sa pagbili ng 5 bagong 97-meter offshore patrol-capable multi-role response vessel na maaari namang magamit sa patrol operation sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Ito naman ay nagkakahalaga ng kabuang 64.3 billion yen at inaasahang matatapos ito pagsapit ng taong 2027 hanggang 2028. Samantala, hindi naman bababa sa 8.4 million pesos na halaga ang multa na inaasa makokolekta ng pamahalaan mula yan sa kanilang nahuli mga kolorum ng mga sasakyan sa isinagawang anti-colorum operations ng Department of Transportation, Special Action and Intelligence Committee for Transportation. Ang nasabing operasyon ay kinasa sa pakikipagtulungan nila sa Philippine Coast Guard at maging sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ayon sa datos ng naturang ahensya, umabot sa 8 mga kolorum na sasakyan ang nahuli. Kabilang narito ang mga iligal na pumapasadang mga van at maging ang mga private vehicle.
Samantala, patuloy pa rin ang babala at panawagan ng Department of Transportation sa taong bayan na huwag nang tangkilikin pa ang mga kolor na sasakyan upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at para na rin na panatilihin ang kaayusan sa sektor ng transportasyon. Sa iba pang mga balita, ihahatid na ngayong hapon sa Sacred Heart Memorial Garden sa Dasmariñas City ang labiho ng pumanaw na kongresista ng syudad na si Representative Elpidio Barsaga. Matatandaang binawian ng buhay ang naturang mambabatas noong buwan ng Abril, araw ng 27, 2024. Nabatid na buhos ito nga mga nakikidalamhati sa pamilya nitong si Barsaga mula pa noong ibinurol ito sa City of Dasmariñas Arena hanggang nitong Biyernes na huling gabi nga nang naalamay nito. Sa ngayon ay isinara na ang ilang lansangan patungo sa Memorial Garden dahil yan sa dami ng nais nga na makipaglibing. Nanawagan naman ng kaayusan ang mga otoridad upang maiwasan itong mga siksikan at anumang hindi inaasahang disgrasya na maraming sasaksi nga sa naturang funeral march. Target ngayon ng Department of Tourism na buksan ang ika-10 tourist rest area sa lungsod ng Baguio sa ikatlong kwartalya ng taong kasalukuyan. Ito ang kinumpirma naman ng ahensya sa publiko matapos na pasinayaan ang pinakabagong tourist rest area sa Pagudpud, Ilocos Norte noong Mayo 17 ng taong kasalukuyan na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kapag nabuksan na ang naturang lugar sa Baguio, ay ito nga ang 10 ng TRA o Tourist Rest Area sa naturang lungsod at maging sa bansa at ito rin ang magiging pangalawa sa bahagi ng Luzon. Inaasahan itong magbibigay ng komportableng pahingahan para yan sa mga turista. Dito mga kabombo ay maaaring pasalubong center o mayroong pasalubong center at maayos na comfort rooms, mga breastfeeding stations, charging at workstation, kayo na rin ang ATM at dining area. Nagbibigay rin ito ng Tourist Information Assistance Center para yan sa mga manlalakbay. Bati naman sa datos ng ahensya, target itong makapagtayo ng higit pa sa 20 tourist resting areas sa buong Pilipinas na layo namang makahatak ng mas maraming turista sa ating bansa. Sa iba pang may init na balita sa oras na ito, nagbabala ang Department of Health na posibleng tumaas pa itong bilang ng mga tinatamaan ng Human Immunodeficiency Virus o HIV, Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS, sa bansa sa maikling panahon. Pero iyan ay kapag walang magiging maayos nga na HIV/AIDS prevention at improvement sa serbisyo ng pamahalaan. Batay sa record na inilabas ng Department of Health, hanggang nitong Marso ng kasalukuyang taon, nasa halos 130,000 na itong mga na-diagnose na kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa bansa, kung saan halos kalahati nito ang kabataan o mga bata pa lamang. Pinakamarami sa mga bagong kaso ang nagmula sa National Capital Region at mga pangunahing syudad sa bansa. Kabilang na riyan ang Region 6 at Region 7. Sinabi pa ng Department of Health na kung magpapatuloy ang ganitong uri ng sitwasyon ay lumalabas na sa projection na posibleng lumobo pa ang mga una nang nabanggit na bilang ng naturang kagawaran. Binigyan din pa ni Health Secretary Teodoro Ted Herbosa na maaari itong mapigilan sa pamamagitan niya ng pag-promote ng safe sex, mas maayos na health literacy na naaayon sa kultura at regular na HIV testing bilang bahagi ng primary care sa lipunan. Samantala, sunod-sunod naman ang itinaas na red lightning alert ng Ninoy Aquino International Airport. Diyan po ay pinangunahan pa rin yan ng Manila International Airport Authority. Kagabi po yan dahil yan sa naranasang matinding buhos ng ulan. Pinangunahan naman ng Airport Ground Operations and Safety Division ang paglalabas ng naturang mga alerto.
Nagtest na ng unang red lightning alert pasado alas 5:16 ng hapon kahapon at ibinaba naman ito sa yellow alert pagsapit ng alas 5:30 ng hapon. Makalipas naman ng ilang minuto ay kaagad itong ibinalik sa red alert dahil pa rin sa paglakas muli ng ulan. Bandang alas 6 naman ng 30 ng gabi at alas 7:19 ng gabi. Gayun na rin ng alas 7 hanggang alas 8 po yan ng gabi, makailang ulit na itinaas muli ang naturang alerto. Dahil dito mga kabombo, pansamantalang naantala ang lahat ng flights, maging ang lahat ng mga ground operation. Layo ng hakbang na ito na maprotektahan ng mga pasahero, maging ang kanilang mga flight crew. Kaagad namang humingi ng paumanhin ang pamunuan ng Manila International Airport Authority sa mga pasaherong naantala at naapektuhan ang kanilang mga biyahe. Sa iba pang mga balita, nilinaw naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na pansamantalang ipinagpaliban nga itong paglalabas ng publication ng kanilang Monetary Policy Report para yan sa kasalukuyang period. Layunin nitong bigyang daan itong ilang isinasagawang revision sa naturang report na nabuo yan sa pagtalakay ng Monetary Board sa ginanap na Monetary Policy Meeting kamakailan lamang. Ang ilalathala kasing policy ay siyang gagamiting gabay dito ho sa pagpapasya pahinggil yan sa mga malalaking monetary transactions. Bahagi rin ito ng proseso sa tinatawag na o sa paglilipat ng tinatawag na comprehensive workhorse model para yan sa monetary policy making. Layunin nitong maisulong naman ang mababa at maging ang matatag na inflation para yan sa kapakanan ng ating mga kababayan. Samantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag pa mga pagabalita mula sa ating mga kasamahan. Itong si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ipinaubayan na sa Department of Foreign Affairs ang pagharap yan sa ikakasang investigasyon ng Senado hinggil sa munay wiretapping ng Chinese Embassy sa isang AFP official. Habang liderato naman ng Senado, kakausapin muna ang mga kapwa-senador sa isang executive session hinggil sa ikakasang investigasyon sa naturang issue. May pagulat dyan si Bombo J.C. Galvez. Ipinauubayan na ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro sa Department of Foreign Affairs ang pagharap sa ikakasang investigasyon ng Senado hinggil sa sinasabing wiretapping ng Chinese Embassy sa Maynila sa isang opisyal ng Armed Forces of the Philippines Western Command. Itong naging posisyon ni Teodoro at ipinaliwanag dito ng Department of Foreign Affairs ang tanging ahensya na may karapatang sumagot o magbigay ng opinyon sa usapin. Git ng kalihim, hindi nila maaring pangunahan ang Executive Department at ang lead agency na nagsasagawa ng investigasyon kung totoo ang issue. Nang matanong naman kung dadalo siya sa ikakasang pagsisiyasat ng Senado, muling sinabi ni Teodoro ng Department of Foreign Affairs ang lead agency tungkol sa issue at susunod lamang sila. Hindi kami pwedeng mag-comment sa Senate processes, no? Hindi namin pwede pangunahan. Sa ganang amin sa Executive Department, nasabi nga namin the lead agency conducting the investigation as to whether or not something is true, whether or not there was an improper contact is the DFA. The DFA is the principal agency involved because allegedly this is a Chinese embassy effort. So we have to consult with the DFA and wait for the DFA to come out with its findings. Kaugnay nito, inihayag naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na kakausapin muna niya ang mga kapwa niya senador sa isang executive session tungkol sa pinapanukalang Senate inquiry. Well, there are some sensitive issues that will be discussed there. To be very honest, kasi these discussions may expose us to sensitive matters na malalaman ng kabila, malalaman ng kalaban. So, kailangan pag-isipan natin yan na mabuti, pag-aralan natin yan na mabuti, pag-discussion nga kami ng closed door with Secretary Gibo to make sure that no information is inadvertently released that will affect our national security stand and posture in the country. Yan ang napakalaga. One thing I've known in almost 25 years of public service is nangunguna palagi, nangingibabaw palagi ang
national security ng bansa. Kailangan talagang dapat yan ang bigyan ng napaka-importanting konsiderasyon bago magkaroon ng mga hearings na ganito. So, we'll be discussing it further with the Secretary and there might be some certain sensitive information that will be given out. So, we have to study this further with our colleagues in executive session. Una rito, naghain ng Senate Resolution number 1023 si Senator Francis Tolentino, chairperson ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones, para silipin ang umano'y wiretapping ng Chinese Embassy sa Maynila sa isang opisyal ng Armed Forces of the Philippines Western Command. Binigyan din ni Tolentino na labag sa batas para sa sino mang individual na hindi otorisado ang palihim na i-record ang anumang komunikasyon. Ito'y matapos magbanta ang China noong Mayo 7 na ilalabas ang transcript at audio recording ng isang umano'y phone conversation sa pagitan ng mga opisyal ng China at ni Armed Forces of the Philippines Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos kaugnay sa new model sa paghawak sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Tinalakay umano sa recording ang new model ng pagpapatrolya sa West Philippine Sea na sinasabing pinahintulutan ng mga top officers ng Department of National Defense at AFP, kabilang sina Defense Secretary Gibo Chodoro Jr., National Security Advisor Eduardo Anyo at AFP Chief of Staff General Romeo Bronner. Samantala, nakatakda naman sa Martes ang pagdinig ng Senado, kabilang sa mga padadaluhin ang Department of National Defense, Department of Foreign Affairs, National Intelligence Coordinating Agency at Chinese Embassy sa Maynila. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Oras 20 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay malaki ang maitutulong sa mga Muslim na Pilipino. Ito nga ang posibleng pagsabatas ng isang panukala na naglalayong maitatag ang Sharia Court sa National Capital Region at maging sa rehiyon ng Visayas. Ito ang inihayag ni Lanao del Norte Representative Khalid Dimapuro sa isang panayam. Ayon sa mambabatas, umaasa ito na maisa sa katuparan itong ang pagsasabatas ng naturang bill sa labas yan ng rehiyon ng Mindanao. Sa ngayon kasi, mayroong Sharia Court sa Zamboanga sa bahagi ng Western Mindanao. Ito ay naitatag naman sa bisa ng Presidential Decree number 1083 na nilagdaan naman ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Paliwanag ni Dimapuro, nahihirapan kasi ang mga Muslim na maka-access sa Sharia courts dahil yan sa Mindanao lamang ito available. Umaasa naman ang mambabatas na sa gaganaping pagpupulong ng Bicameral Committee sa susunod na linggo ay may sasaayos na ang bill version nito. Pirmado na ang isang Memorandum of Agreement na naglalayong irehistro ang mas maraming mga kabombat Quezon na botante na senior citizens sa ating bansa. Ito ngay matapos na lagdaan ng Commission on Elections sa COMELEC at National Commission of Senior Citizens ang naturang kautusan. Layon ito na mahikayat ng mga senior na bumoto sa darating na 2025 midterms and national and local elections. Nanguna naman sa seremonya sina COMELEC o Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia at NCSC Chairperson Franklin Quijano. Isa sa katuparan nito sa pamagitan niya ng Register Anywhere Project ng poll body. Layo ng inisyatibong ito na maging maayos ang voting experience ng mga nagkatatandang Pilipino sa ating bansa. Kaugnay nito ay kinalala naman ni Quijano ang ginagawang hakbang ng Commission on Elections para maabot ang lahat ng mga Pilipino sa ating bansa at may sagawang kanilang karapatan sa pagboto ng mga susunod na opisyal na mamumuno sa Pilipinas. Samantala, wala nang patid. Ito hong mga ginagawang paglilinis ng mga tauhan ng lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga baradong daluyan ng tubig sa kanilang lungsod. Ito ay bilang paghahanda dito sa nalalapit na tag-ulan o itong La Niña phenomenon season. Sa isang pahayag, sinabi ng lokal na pamahalaan ng naturang lungsod na patuloy nga itong ginagawang pag-iikot ng kanilang district action offices at
Quezon City Engineering Department sa mga barangay upang malinis etong mga baradong kanal na magiging posibleng maging sanhi ng mga pagbaha sakali man na bumuhos etong sunod-sunod na ulan. Layunin rin ng hakbang na ito na masigurong matanggal itong lahat ng mga basura sa mga daluyan ng tubig. Kung maalala, nagsagawa na ng declogging, repair at maging clean-up operation ang District Action Office at Quezon City Engineering Department kamakailan lamang. Kabilang na rito ang Northview 1, Pangasinan Street, Battalion Street, Barangay Batasan Hills, kabilang na ang Pacamara Street sa Barangay Commonwealth sa naturang lungsod. Napasailalim rin sa naturang proseso ang bahagi ng Quezon Memorial Circle at maging ang mga manhole sa elliptical bike lane. Samantala, sa ulat nga ng naturang lokal na pamahalaan, magpapatuloy rin ang operasyon na ito sa iba pang mga barangay sa lugar na binabaha tuwing magkakaroon ng malakas na pag-ulan. Bombo International News. Nasa 17 United States citizens ang tinulungan ng Estados Unidos na makalikas na mula sa Gaza City. Ito ngayon matapos na maipit ang mga ito sa kaguluhan sa naturang lugar matapos ang pag-atake ng Israeli Defense Forces at pag-asara ng border ng Rafah Crossing sa Egypt. Sa tulong naman ng Embahada ng Estados Unidos sa Jerusalem ay ligtas na nakalikas ang naturang mga American doctors. Habang patuloy din ang pakikipag-ugnayan ng mga ito sa grupong kanilang kinabibilangan at yan nga po yung mga grupong kinabibilangan ng mga doktor na nasagip ng Embahada ng US. Gayon din sa kanilang mga pamilya. Samantala bukod sa mga ito ay napaulat din na may 3 pang iba pang mga United States citizen doctors na pa mga bahagi ng volunteer medical mission ang mas pinili pa rin na manatili sa Gaza sa kabilayan ng kasalukuyang sitwasyon doon po para naman sa kanilang layuning magpaabot ng atensyong medikal sa sinumang mangangailangan na apektado na nagpapatuloy ng kaguluhan ngayon sa naturang lugar. Bombo Sports News. NBA update pa rin mga kabombo at Sir Nation, abay nagawa ng Indiana Pacers na makaladkad ang laban nila sa New York Knicks para yan sa Eastern Conference hanggang sa Game 7. Bagamat maagang nakalamang itong Knicks sa unang quarter, nabigo naman silang mapanatili ang momentum nito. Mabilis na nabawi ng Pacers ang kalamangan pagpasok yan ng second quarter na itinuloy nila hanggang sa huling bahagi ng laro. Dahil dito, nagtapos ang laban sa score na 116-103 at pabor nga sa Indiana Pacers at nagresulta sa 3-3 ang marka para yan sa best of 7 series. Gumawa si Pascal Siakam ng 25 points at si Tyrese Haliburton naman ay nag-ambag ng 15 points at 9 assists. Habang nasayang naman ang ambag ng next player para sana sa halos sa abot kamay na nilang tagumpay sa Eastern Conference. Samantala, balik tayo sa mga balita dito sa ating bansa. Ninig naman ng magnitude 4.5 na lindol ang ilang bahagi ng Mindanao. Naranasan ito kanilang alas 5:45 ng umaga. Natukoy naman ang epicenter ng layong 96 kilometers sa timog silangang bahagi ng Governor Generoso sa Davao Oriental. May lalim itong 111 kilometers sa tectonic ang pinagmulan nito. Wala namang naitalang pinsala at wala ring inaasang aftershocks mula yan sa naturang lindol. Oras 28 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay matagumpay. Ito hong isinagawang outreach program ng Quezon City Police District sa lungsod ng Quezon mula Mayo 10 hanggang Mayo 16 ng kasalukuyang taon. Batay sa datos, aabot sa higit 59 na outreach program ang kanilang naisagawa mula sa iba't ibang lugar sa nasabing lungsod. Ayon ho sa pulisya, aabot naman sa kabuang 3,803 na residente ang nakinabang sa naturang programa. Layunin nga nito na tuluyang maiangat ang lahat ng kamalayan ng publiko hinggil yan sa tamang pag-iwas sa krimen.
Isa na rito ang tamang pag-iwas sa iligal na droga at pagsasagawa ng kaukulang preventive measures para hindi malinlang ng mga Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Sa isang pahayag, sinabi naman ng Quezon City Police District Community Affairs and Development Division Chief, Police Colonel Benjamin Ariola, nagsagawa sila ng pagtuturo hinggil naman yan sa Community Anti-Terrorism Awareness, Buhay Ingatan, Drogay Ayawan Program, Drug Awareness at maging mga safety tips sa crime prevention. Kabilang rin sa kanilang itinuro ay ang Safe Spaces Act, Bomb Awareness Anti-Bullying, Republic Act 9262, itong Anti-Violence Against Women and Their Children at iba pang mga topic. Plano namang isagawa muli ng Manila Local Government Unit ang dry run hinggil sa Carless Sunday na ipatutupad naman yan sa naturang lugar. Ito ay bahagi pa rin sa nilagdaan ni Manila City Mayor Hani Lacuna sa ilalim yan ng City Ordinance 9047 o mas kilala sa tawag ng Move Manila Car Free Sundays by the Bay, kung saan mga kabang mabubuksan nila ang ilang bahagi ng northbound at southbound lanes ng Rojas Boulevard mula yan sa Padre Burgos Circle malapit sa Luneta hanggang sa Quirino Avenue. Isinagawa ito upang magamit ng mga mamamayan ang daan sa pag-eehersisyo, paglalakad, biking, roller skating at maging family bonding. Bukod dito, layunin din ang nasabing lokal na pamahalaan na kahit papaano ay mababawasan ang polusyon sa mga kalsada. Maganap ito mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga habang inabisuhan naman at binigyan din ng ahensya ang mga motorista ng alternatibong mga daan na maaari nilang magamit habang isinasagawa ang nasabing programa. Samantala, pinaigting ng iba't ibang ahensya, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Tapis ang kanilang kampanya upang tuluyang malabanan ang illegal recruitment at trafficking in person sa mga Pilipino. Ito ay matapos nagdaan ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administrator, Department of Labor and Employment, maging ng Technical Education and Skills Development Authority at Munisipalidad ng Tapas ang isang Convergence Memorandum of Agreement. Layunin na ang nasabing kasunduan na pinirmahan ng naturang mga ahensya ang ating mga kababayan ng mga maprotektahan itong mga overseas Filipino workers upang hindi sila mabiktima ng anumang uri ng krimen at layunin rin ito na mabigyan sila ng suporta at kaukulang proteksyon sa itong mga biktima at mapataas ang kamalayan ng publiko at mahikayat silang iulat sa mga kaukulang ahensya ang mga kahinahinalang aktibidad na maaaring ito nga ay isang human trafficking o ano pa bang uri ng isang krimen. Samantala, ang nasabing seremonya ng naturang paglalagda ay pinangunahan naman ni Capiz Mayor Roberto Palomar kasama si Overseas Worker Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio, maging ang Department of Migrant Workers Regional Director na si Glenda Aligonza, Technical Education and Skills Development Authority Provincial Director Rick Abraham, gayon din si Department of Labor and Employment Representative Mary Medina at si Assistant Secretary for Licensing and Adjudication Service Francis Ron de Guzman. Samantala, nakatagda namang sa ilalim ng National Grid Corporation of the Philippines sa Yellow Alert status ang Visayas Grid mamayang gabi po yan. Sabi sungan inilabas sa naturang kagawaran mula alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi ay ipapatupad ito ang Yellow Alert sa buong Visayas Grid sa kadahilan ng hindi sumapat ang operating margin nito sa contingency requirement ng naturang transmission grid. Aabot lamang kasi sa 2,681 megawatts ang available capacity ng Visayas Grid habang ang demand naman ito ay inaasahang papalo sa 2,377 megawatts. Bukod dito, iniulat din ng National Grid Corporation of the Philippines na aabot na sa 14 na mga power plant ang kasalukuyang nag-forced outage mula yan noong buwan ng Abril hanggang buwan ng Mayo ng taong kasalukuyan habang 6 naman ang nanatiling operational ngunit nasa derated capacities. Matatandaan mga kabomba na una lang sinabi ng Department
Department of Energy na asahan na madadagdagan pa ang mararanasang yellow at red alert status sa mga transmission grid sa buong Pilipinas. Sa susunod yan ng mga linggo matapos nga na malampasan nito ang projected demand sa gitna ng nararanasang matinding init ng panahon ng dahil sa El Nino phenomenon. Samantala sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito, itinalaga bilang bagong Naval Inspector General ng Philippine Navy. Itong si Philippine Fleet Deputy Commander at Navy Spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad. Mismong si Flag Officer in Command, Vice Admiral Toribio Adasi Jr. ang nanguna sa pagdaraos ng turnover ceremony sa ginanap naman sa headquarters ng Philippine Navy sa lungsod ng Maynila. Dito ay nagpahayag din si Vice Admiral Adasi ng kumpiyansa na mapapanatili ni Commodore Trinidad o mas mahigitan pa nito ang upward trajectory ng performance ng kanyang pinalitang opisyal. Kilala kasi niya si Commodore Trinidad sa kaniyang taglay na strategic vision, diplomatic acumen at operation expertise na niya na magagamit nito sa kanyang pagtupad sa kanyang bagong tungkulin sa Philippine Navy. Kaugnay nito, mga kabombo at Castar Nation ay pinuri naman ni Vice Admiral Adasi si Navy Captain Francisco Cacho na pinalitan nga ni Commodore Trinidad sa naturang pwesto. Si Commodore Trinidad ay miyembro ng PMA Sam Bisig Class of 1991 at siya ay isang distinguished naval leader na eksperto nga sa surface warfare, naval special warfare operation at naval intelligence. Samantala, ang posisyong Naval Inspector General ay isa nga sa mga pinakamahalagang tungkulin na nagbibigay naman ng mga crucial insights sa kasalukuyang status maging sa mga performance, challenges at issue na kaharapin ng Philippine Navy. Samantala, dagdagan pa natin ang ating mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan. Ang Department of Health nagsagawa naman ng iba't ibang hakbang upang mabawasan ang bilang ng mga road accidents kasabayan ng pagdiriwang ng Road Safety Month. May pag-ulat dyan si Bombo Joanna Martinez. Nagsagawa ang Department of Health ng iba't ibang mga hakbang upang mabawasan ang bilang ng mga nangyayaring road accident sa ating bansa. Ito ang inilahad ni Department of Health spokesperson na Assistant Secretary Albert Domingo kasabay ng pagdiriwang ng Road Safety Month ngayong Mayo. Ito ay batay sa ibinabang direktiba ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa ilalim ng Presidential Proclamation No. 115A na nagdedeklara ng taunang paggunita at pagtutok sa iba't ibang aspeto ng kaligtasan at kahandaan sa ating bansa. Ayon kay Domingo, layunin ng ahensya na mabawasan ang patuloy na pagtaas ng mga nasasawi sa ating mga kababayan dulot ng aksidente kagaya na lamang ng road crashes kung kaya't nagsagawa ito ng mga hakbang upang mapaalalahanan na rin ang publiko. Sa ilalim ng 8-point action agenda ng Department of Health, yung ikawalong priority action agenda ay yung pag-iwas sa sakit o sa Ingles ang Disease Prevention and Health Promotion. Meron tayong ginagamit na Philippine Road Safety Action Plan from 2023 to 2028 at meron tayong Interagency Technical Working Group on Active Transport. Yung ating Road Safety Action Plan na yan, layunin natin na pababain ng 35% ang mga bilang ng kamatayan o namamatay dahil sa road traffic injuries for 2028 sa pamamagitan ng road safety management, mas ligtas na mga kalye, mas ligtas na mga sasakyan at mas mabilis na responde sa mga banggaan. Dagdag din ni Domingo, batay sa datos, pang-8 umano ang road traffic injuries sa pinakamataas na dahilan ng kamatayan sa buong mundo. 54% daw rito ang mga taong tumatawid lamang sa pedestrian na nasasagasaan, mga nagbibisikleta at gumagamit ng motorsiklo na aksidenteng nababangga sa kalsada. Habang karamihan sa mga sangkot sa nasabing aksidente ay ang mga bata edad 5 to 14 na taong gulang, kasama na rin ang mga kabataan na may edad 15 to 29 na taong gulang. Sa ngayon, target ng Department of Health na isulong ang kamalayan ng mga Pilipino lalo na at ipinagdiriwang ngayon ang Road Safety Month sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras 22 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at ka-Star Nation, kumuha muna tayo na mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito ho ay may kaugnayan pa rin doon sa naging kautusan nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagbawal na itong mga paggamit nga ng blinkers at sirena dito ho sa mga iba't ibang uri ng sasakyan na hindi naman required na gumamit nito. At dyan nga ho sa may ito, mahigit 500 blinkers naman at sirena ang nasamsam ng Highway Patrol Group 7 dyan sa may Central Visayas sa 4 na buwan na isinagawa nitong operasyon. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Umabot sa 530 blinkers, sirena, strobe lights at malakas na busina ang nasabat ng mga miyembro ng Highway Patrol Group 7 sa buong Central Visayas sa loob ng 4 na buwang operasyon mula Enero hanggang Abril ng taong kasalukuyan. Alinsunod pa ito sa Administrative Order No. 18 na inisyu ng tanggapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno, tauhan at iba pang sasakyan sa paggamit ng mga naturang device. Kabilang sa mga nakumpiska ang 31 blinkers, 493 ay LED lights, isa ang strobe light at 5 busina. Inihayag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, pinuno ng Highway Patrol Group 7, na bago pa umano nila ipatupad ang utos ng Pangulo ay nakipag-ugnayan na sila sa Department of the Interior and Local Government para ipaalam at ipaliwanag ang patakarang ito sa mga local government units para hindi na sila gagamit ng mga sasakyan na mayroong mga ipinagbabawal na device. Sinabi ni Parilla na sa first offense ay kinumpiska lamang nila ang mga hindi otorisadong device, ngunit ang second offense pa ay bibigyan na ng Temporary Operator's Permit or TOP na makakaapekto sa kanilang eligibility na makakuha ng driver's license na may 10 taong validity. Binigyan diin naman nito ni Parilla na tangi mga marked vehicle lamang ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at mga ambulansya ang pinapayagang maglagay ng mga blinker, sirena at iba pang signaling at flashing device. Replacement from January to April within Region 7 to cover Bohol, Negros Oriental, Metro Cebu, and Siquijor. So we have an accomplishment sa blinker. We have 31 blinkers, and then lead lights 493, strobe light we have 1, and horn is 5. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ng mga maiinit na balitang nakalap ng Bombo Radio Philippines, ay nagsagawa itong si Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ng inspeksyon sa mga plate making plant ng ahensya ngayong araw huyan at ng taong kasalukuyan. Ayon sa naturang pamunuan, regular umano itong inilulunsad na layunin nga na masiguro ang kalidad at maging itong magiging kahusayan ng paggawa nitong mga plaka, pati na rin itong kaligtasan ng kanilang mga tauhan na nagsasagawa nito. Mga kabombo at ka-Star Nation, sinabi pa ng Land Transportation Office na bahagi ito o itong hakbang na ito ang gampanin at pagsusumikap ng Land Transportation Office na kaagad na matugunan ang kasalukuyang backlog sa produksyon naman netong mga plaka ng sasakyan. Kung maalala nga mga kabombo, una nang inilahad at siniguro nitong opisyal na si Mendoza na wala na umanong magiging backlog dito sa mga license card at plaka ng mga sasakyan pagsapit yan ng unang araw ng buwan ng Hulyo. Ang hakbang na ito ay bahagi raw ng patuloy na pagsusumikap ng kanilang ahensya na mapabuti nga etong serbisyo sa publiko habang inaasahan naman na magtutuloy-tuloy na itong operasyon sa plate making plant ng Land
Transportation Office. Samantala sa karagdagan pang mga balita, hinimok naman ng Commission on Elections o COMELEC itong mga butanteng natanggal sa mga voters list na magparehistro para yan sa reactivation para naman makaboto sila dito nga sa gaganaping 2025 midterm elections para huyan sa national at local elections. Paliwanag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kahit na natanggal sa voters list ang isang individual, hindi naman ito nangangahulugan na hindi na sila botante dahil nasa record pa rin sila ng naturang poll body ito ngang mga pangalan nito. Tinanggal lamang o tinatanggal lamang ang mga ito bilang parusa sa ilalim yan ng batas na hindi na muna sila pabobotohin. Ilan kasi sa mga dahilan ng pagkakatanggal sa mga botante mula yan sa listahan ng mga botante ng Commission on Elections. Ito hong kabiguan na mga ito na makaboto ng 2 sunod na regular elections sa pamamagitan niyan ng court order o pagkawala ng Filipino citizenship at walang mga kaukulang valid na dokumento. Una na iniulat nga ng Commission on Elections na nasa 4.2 milyon na pangalan ang natanggal mula sa official list ng mga botante na karamihan ay mula sa Region 4 at maging dyan sa may Calabarzon Region. Ipinaalala naman ng Commission on Elections na maaari pang humabol para yan sa voter registration hanggang Setyembre 30 ng kasalukuyang taon upang ma-exercise ninyo itong karapatan ninyong bumoto sa tuwing eleksyon dito sa Pilipinas. Samantala, mga kabombo, maaring magpatala mula Lunes hanggang Sabado sa oras huyan ng alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa anumang tanggapan ng Commission on Elections sa iba't ibang panig ng bansa. Batay nga sa talaan ng Commission on Elections, noong Mayo 5 ang kasalukuyang taon, mahigit 2.5 milyon na mga bagong botante ang nakapagtala na para yan sa 2025 national at local elections. At patuloy pa rin na umaasa nga itong poll body na ang bilang na ito ay patuloy pa rin madaragdagan hanggat hindi pa dumarating itong mismong deadline ng voter registration sa katapusan ng buwan ng Setyembre ng kasalukuyang taon. Samantala, kumuha pa tayo ng mga dagdag pa mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan mula sa iba't ibang mga lalawigan sa buong Pilipinas. Mahigit 2 solar power plant sa ilang bayan po yan ng lalawigan ng Pangasinan. Nais raw ipatayo ng Renewable Energy Company. May mga nakalat na detalye ukol dyan ang Bombo Radio Dagupan. Inihayag ni Pangasinan Vice Governor Mark Ronald Lambino, ang presiding officer ng Sangguniang Panlalawigan, ang nagpahayag ng interes ng isang kumpanya na magtatayo ng negosyo dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sinabi ng Vice Gobernador na ang Cleantech Renewable Energy Company ay nais na magtayo ng ilang pang sites dito sa lalawigan. May existing na solar farms ang kumpanya sa bayan ng Santa Barbara sa lalawigan ng Pangasinan, ngunit target nilang magpatayo pa ng 2 sites sa bayan ng Infantad sa lalawigan. Sinabi ni Lambino na nakabili na ng lupa ang kumpanya kung saan ay nakakuha na sila ng Special Land Use Permit mula sa Department of Environment and Natural Resources o DNR. Maliban sa bayan ng Infanta ay may isa pang site silang tinitignan sa bayan ng Labrador. Target umano nilang mag-operate ng planta sa ikatlo o ika-4 na quarter ng 2025 at may mailagay ng karagdagang 120 megawatts. Aminado naman ang Vice-Gobernador na kailangan ng karagdagang sources ng elektrisidad hindi lang sa lalawigan ng Pangasinan kundi sa buong bansa dahil kapag pumasok ang development sa isang lugar ay tataas din ang power consumption. Gate niya na maingat ang provincial government na pagbibigay ng permit at pag-aproba ng mga solar farms dahil kailangan na ang lupain ng pagtatayuan ay hindi irrigated na lupa o pang-agrikultura. Tayo po ay tinitignan natin kung saan po nila itinatayo itong mga solar farms na ito. Mapapansin niyo po, karamihan po ng inaaprubahan po natin, especially pagdating po sa mga solar farms, ay yung mga lupain na hindi po covered na agricultural areas, hindi po sila irrigated na mga lupa.
Either sila po yung mga tinatawag natin na inalienable na mga lupa. Ibig sabihin, unclassified pa po sila na nangangailangan po ng reclassification mula sa Department of Agrarian Reform or nangangailangan po ng Forest Land Use Agreement. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Arcide nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Akit tayo dyan sa may bahagi ng Baguio. Itong si President Ferdinand Marcos Jr. abay hinimok ang Philippine Military Academy bagong sinag class of 2024 na idepensa ang soberanya at teritoryo ng Pilipinas laban sa mga mananakop. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Hinimok ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Philippine Military Academy bagong sinag class of 2024 na idepensa ang soberanya at teritoryo ng Pilipinas laban sa mga mananakop. Sa graduation rites ng mga kadete, ang bagong sinag na naipangalan sa nila ay tanda ng pag-uumpisa ng bagong Pilipinas kung saan kinakailangan ang sama-sama at aktibong pagtutulungan. You are now inductees in the national effort to attain the following. Against parties whose fossilized ideas have been rejected by a people tired of war, no quarter will be given. But we offer peace of the principled kind that will uproot the causes of social discontent. Against intruders who have been disrespecting our territorial integrity. We will vigorously defend what is ours. Sinabi pa ng Pangulo na dapat maging flexible at laging handa para makamit ito. Akmang-akma ang pangalan ng inyong bagong sinag sa isinusulong nating adhikain ngayon na Bagong Pilipinas. Both are excellent battle cries. For when we say Bagong Pilipinas, we do not only mean a great nation yet to come. We also refer to a great nation that we are actively building one day at a time. Bagong Pilipinas is now being slowly born. This is a time of birth pains, sadly of opportunism, blatant attempts of destabilization and last ditch to cling to the rapidly disappearing past. But we must be resolute. We must hold on. We cannot turn back. Samantala, pinasalamatan ni Second Lieutenant Jeneth Ilumba ang valedictorian ng Philippine Military Academy bagong sinag class of 2024 at anak ng magsasaka at barangay official mula Surigao City, Surigao del Norte ang mga taong nasa likod ng kanya. That none of these accomplishments would have been possible without the support of my Tatay Valid family. To my buddies, squad leaders, to my first class, and I am also buddies to my squad mates and bong to my mista who always believed in me during moments of self-doubt. To my roommates, Doom, Stavo, Mesa, the last DM Caps, Gauros, my strongest, Foxmates, tactical officers, non-commissioned officers, instructors, mentors, and our class advisor, Colonel Afan. Your help during my most challenging times has been truly invaluable. Most importantly, my heartfelt gratitude to the Almighty God for the strength, guidance, knowledge, and wisdom bestowed upon each and every one of us. Aabot sa 278 na kadete ang nagtapos ngayong araw sa Philippine Military Academy na kinabibilangan ng 224 na lalaki at 54 na babae. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ang Local Water Utilities Administration naman nag-take over na sa Cagayan de Oro Water District dahil pa rin yan sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May pagulat naman dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Hawak na ng Interim Board of Directors at itinalaga na General Manager ng Local Water Utilities Administration o LUA ang lahat ng internal affairs ng kontrobersyal na pinakaunang water district ng Pilipinas na nakabase sa siyudad ng Cagayan de Oro. Kasunod dito sa nilabas na kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa LUA officials na pag-aralan at pansamantalang i-take over ang Cagayan de Oro Water District o CAUD hanggang ma-stabilize o manumbalik ang malusog na mga transaksyon at pagserbisyo publiko sa mga konsumante ng syudad. Naglabas na kasi ang LUA ng pahayag at mga dokumento batay sa kautusan ni Marcos upang ayusin ang kasalukuyang mga problema ng CAUD, kabilang ang higit 400 milyong piso na payables sa kumpanya ni Manny V. Pangilinan na Metro Pacific Water. Una nang binulalas ng Pangulo sa harap mismo ng city government officials noong bumisita ito sa syudad na kinausap mismo niya si MVP na ibalik ang water connection kahit nagmatigas magbayad ang CAUD dahil hindi dapat maperwisyo ang mga residente ng syudad. Magugunit ang ignite ng CAUD Board of Directors na walang legal basis ang paniningil ng MVP company dahil mali umano ang parametrics formula na ginamit kaya wala mano silang kinaharap na utang. Hindi natin hahayaan mapagkaitan ang mga tiga Cagayan de Oro na kanilang karapatang magkaroon na sapat, malinis, ligtas na supply ng tubig. Tiwala ako na magtatagumpay tayo sa mga hamong ating hinaharap at pagpatuloy pag-angat natin at pag-unlad sa Northern Mindanao. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Siyam na organisasyon ng firefighters doon sa Paris, France, nagsagawa naman ng kilos protesta para sa karagdagang benepisyo kapalit yan ng kanilang serbisyo sa Paris Olympics. May pag-ulat dyan ng Bombo Radio Kawayan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagtipon-tipon ang siyam na organisasyon na kumakatawan sa mga firefighters sa Paris, France ang nagkilos protesta para ipanawagan ang karagdagang benepisyo lalo na ngayong darating na Paris Olympics. Inihayag ni Bombo International News Correspondent Dick Villanueva na nais ng mga grupo ng bumbero sa France na magkaroon ng makatarungan na insentibo kapalit ng kanilang pagbibigay serbisyo sa Olympics. Anya ang mga bumbero ang siyang tumatayong first responder sa lahat ng mga insidente tuwing may malalaking event sa Paris, France, kaya't masasabing nasa bingit ng kamatayan ng kanilang trabaho. Maliban sa pag-apula ng sunog ay sila rin ang nagsisilbing paramedics na tutugon sa mga emergency cases gaya ng stampedes para maglapat ng paunang ludas. Aasahan din na magkakaroon ng pagkilos sa sektor ng transportasyon para iparating ang hinaing sa gobyerno. Sa katunayan anya na maraming mga bumbero na ang nagbuwis ng buhay dahil sa mga naitatalang wildfires o incidental fires. Dahil nga nakabingit yung buhay nila sa kung anong mangyayari sa kanila, kasi sa mga sakuna na ganyan, yung mga nasugatan, yung halimbawa yung mga stampede, ang nandyan nangunguna kaagad yan yung mga firefighters. Talagang mga firefighters talaga, maasahan mo yan pagdating sa mga first pinapalakpakan ng mga tao yan kapag kasama yan sa parada sa nila, yung National Day nila, no? Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Bombo Angelica Morales para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po ang ating orasyon pirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaaring po ninyong matunghian ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa pamamagitan ho ng ating mga social media accounts sa ating Facebook page, ang Bombo Radio Philippines, at ang ating YouTube channel, maging ang ating TikTok account. Mga kabombo at ka-Star Nation, available din ang Bombo Radio Philippines sa ating mobile application na maaari nyong i-download sa pamamagitan ng ating ng Google Play Store at maging ng Apple Store. Para naman sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon o galiing tumutok sa ating mga istasyon, sa ating mga probinsya, sa ating mga kababayang mga Ilocano, nariyan ang Bombo Radio Kawayan at Bombo Radio Baguio. Sa ating mga kababayang Pangasinense, nariyan ang Bombo Radio Dagupan. Sa ating mga kababayang Bicolano, nariyan ang Bombo Radio Legazpi.
Mga kabombat Kester Nation, maaari niyo rin po kaming abangan at matunghayan sa iba pang bahagi ng Luzon. Nariyan po ang Bombo Radyo Tagigaraw, Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union at ang Bombo Radyo Naga. Mga kabombat Kester Nation, narito naman po ang Orasyo Imperata, obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Disaster Risk Reduction Management Council ginaprubahan na diri kalakip sang resolution, Resolution 6 nga mangin kabahin sa State of Calamity Declaration sa probinsya sang Iloilo. Kag subong man pamatian nato ng statement diri sang presidente sang Western Visayas Transport Cooperative. Iya sinigin sabat ang akusasyon sang pila ka mga miyembro or anay miyembro sang WVTC nga nagapahayag nga ang mga officers ng WVTC kag pila ka mga miyembro dira ang hindi kuno transparent sa ila sini nga pamalakad sang kooperatiba nga kung sa di na mo managaning isa sa mga problema sang pila sina diri iya ka mga drivers and operators kung sa din why sila nagpa-consolidate bangod sa mga kasubong sina iyang mga hindi maayo nga na-experiensyahan nila sa nagkalain man sini nga kooperatiba. Anyway, balik-balikan na tundugang ang mga balita kang impormasyon. Check tanay ang balita ni Bombo Lindsay Buddy. Lindsay, report na please kami. Ginkasugdan na Bombo Chashusan Committee on Disaster Risk Reduction and Management na ilakip ang mitigating response and recovery measures valor 75 million pesos sa resolution number 06 series of 2024 nga may tigulo resolution recommending to the Sangguniang Palalawigan of Iloilo the declaration of state of calamity in the entire province of Iloilo due to El Nino phenomenon. Una na ini actually begin pasar Bombo lamang ining deklarasyon sa Martes nga daw kadungan isang regular session naging patigayon apang bangot sa pilabla ka mga palamangkutanon sa provincial board sa mga board members naton sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office natukoy sa budget sa Quick Response Fund sa Trust Fund kung sa diin ini pagagamiton
gina-refer ini sa komitiba ang ining request sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. So sa ginpagitigayon nga committee hearing sa nasambit nga komitiba ginpaboran ni Mr. Cornelio Salinas ang pinuno sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang ining mga suhestyon sa Provincial Board kaglakip na deribo mo sa suhestyon amo ang sa quick response fund sa probinsya nga balor 61 million pesos na dapat ang assistance nga ihatag no sa mga pumuluyo nga apektado diri dapat kati makaresponde bala sa madasig ang provincial government bangod nati kun proyekto kun projects abi no kag programs ang ipatuman sa Iloilo provincial government. It will take a while or madugay pa antes mabatyagan sa pumuluyo ang bulig sang probinsya. Nagsaling man dali si Mr. Salinas nga ti may-ara man sang welfare goods kag other supplies and materials nga kuhaon mismo sa quick response fund kag ang tubig nga ginapangayo man sa pila ka mga board members naton nga mugid ang kinahanglanon sa probinsya sang Iloilo kay actually ang naka-report sa bahin no sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga mga barangay Bombotsam nga nagaproblema sa tubig nagalabot sa 355 kaya makon mo kada ko nga sa probinsya sang Iloilo kag ikadamo gali sa mga barangay diri sa province ang ginakulang sa tubig. So para sa tubig isulod man inano sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kay TE okay naman sa bahin niya ni Mr. Salinas ang ining request kag ang ining tubig nga ni kwaon man kag inakip ini sa quick response fund nga pagagamiton. With regard sa welfare goods or ining mga bubot sa mga canned goods, mga noodles, kape, bugas, nga amo man ang isa sa mga ginalantaw kag insuggest sa provincial board na ihatag sa mga apektado nga mga pupuluyo sa El Niño phenomenon. So may ara naman sa close coordination ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Provincial Social Welfare and Development Office. Kag ang ginahinyo man diri sa mga board members kung pwede nga ilakip mo bala sila mag-coordinate man sila bino kung pwede sila maka-identify sang ilaman nga mga pumuluyo sa tagsa ka mga distrito nga among labing apektado mong butsam nga ti makabato no sang ayuda halin sa provincial government. So ang ining mga municipalities na daan nga nag-declare na bobotsam sang state of calamity naglabot na sa 15 na ka mga banwa diri sa probinsya sang Iloilo kag kikitaman ang bilog nga probinsya naka-declare naman sang state of calamity. Amo na lang ginaang tumudon sang bahin sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga upod man sa tagsa ka mga banwa ang ilang mga identified beneficiaries para sa sining programa or para sa sining mga bulig assistance na ihatag sa provincial government. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni sang or ang ining natigayon nga committee hearing sa provincial board. Colonel, if I may suggest, siguro, we always have the close coordination with the PSWD, no? Wala naton sila, they're not here, no? So that we can really distribute or provide such support or support sa aton pumuluyo, no? So again, on record, ang sa 75 gani hindi kami DPD let's say katugda. Yes, Mr. Chair, in relation to that, to your comment or to your suggestion, may I add? May I make a... Yes, proceed. Considering, I think before we proceed, the Chair would like to recognize Board Jason Gonzalez and for the Secretary to take notice. Yes, in relation to the statement of the Chair, since I think the municipalities that declared the state of calamity basically daw duha sa 4th district, no? Pasig, Anilao, ano pa? Because I was not around during the session. The question raised by the chair is pwede kami ka-intervene. Like for instance, kami ang mga board members sa 4th district and nagdeklara ng mga banwa under the state of calamity is in our district, and we also have support identified and refer to the committee or to the disaster officer as to how this is to be done and distributed.
Is that all right, Mr. Chair? Oh, thank That you. is my actually that is my my point of question. If and when if we can be considered ang among request kung pwede. And we need to be involved siguro kay siya chairman, ako member, ti amon man ang distrito, para mabala nila nga kabulig man kami, kaubra man kami. For the information of everybody, there are 15 LGUs that declared state of calamity. And may read Sara, Estancia, San Dionisio, Bingawan, Pasig City, Balasan, Bingle, Lemery, Banate, Barotac Viejo, Ahoy, Mina, Haniway, Kalinog, and Santa Barbara. These are the LGUs according to the data or document provided by the Office of Colonel Salinas. So 15. So again, please consider na lang ninyo ang among mga possible inputs para sa in the near future para sa paghatag sa inyong assistance ngayon. Yes, sir. I will coordinate with PSWD and for identifying the recipients of the welfare goods at the same time with the agriculture on the affected farmers. Kung sino tagaan, then we'll inform the provincial board, sir. Okay. Any more questions from the members of the committee? So we can now proceed on on the 75,780,000 proposed mitigating and response and recovery measures as included in Provincial Disaster Risk and Management Council Resolution number 6 is now included as part of the approval of the state of calamity of the province of Iloilo. Nabatian, Bambuchang, Sanday, Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura, ang chairman ng Committee on Disaster Risk Reduction and Management Reduction and Management. Si Iloilo 4th District Board Member Domingo Oso Jr., ang chairman ng Committee on Appropriations, kasi Mr. Cornelio Salinas, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Bambuchang. Alright. So, ang 75 million pesos, sobras 35 milyones pesos nga mitigating fund or response and recovery measures, ibakal tubig, parehos iya sang ginhimo sang syudad, Bombolins? Actually, Bambuchang, ang 75 million pesos na trust fund, hindi na siya bilong sa calamity fund or sa quick response fund. Ang pagbaklon na tubig, actually, kuhaonin na siya sa pondo sa quick response fund. Ang sa trust fund, sa PDRMC, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, na daya gamiton para sa mga project pala, kumbaga, maging buffer stock ina siya sa provincial government, hindi lang para sa El Nino, kundi para pagida sa La Nina, Bambuchang. Kaya ang hindi yalawig, ang gap pala, natin magpulos ang La Nina kay matapos ang El Nino, sunod kay Mr. Cornelio Salinas, first week sang June, pagpulos, sinada yun, pagka second week sang June, La Nina na. So, amo na nga nila nga daan, na nila ang ining pondo, oo, para nga may gamiton sila insedida, in kaso nga maapektuhan naman ang mga pumuluyo, magluwas sa El Nino, pati sa La Nina man, Bambuchang. Alright. Ini si Bombo, Lindsay, Ermitanyo Bade, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo, Lindsay Bade sa imo siniiyang follow-up report. Hopefully, kung magamit tigin man sa ulihi, kay para kuno sa proyekto ining 75 million pesos, no? Kabay pa mapatpat man ini sa bugo sini nga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. Kung paano balagin gasto ining 75 million pesos kay magluwas sa quick response fund, ti may 7 million pesos pagin sila yung pangtigana kay ang ginbasihan rin ni Mr. Cornelio Salinas nga pagkatapos ang El Nino, magasulod man gilayon ang La Nina. So kung may mga maapektuhan diri banwa, ti amuning gamiton sini nga pondo para gilayon nga makaakto ang provincial government
sa kuno naman nga mga sahi isang ayuda kag programa or proyekto nga ila sini nga sarang nga himuon. Kay tikon kay isa bala hindi madula. Hindi madula sa aton sini iya nga paminsaron nga ginadeklarar lang nga state of calamity, state of emergency para iya nga makapagwa lang sang pundo. No? Kag ining pondo nga ginapagwa katulad sa mga quick response fund gani, no? Hindi amo sini kaid ang pag-scrutiny or scrutinize, paghusisa sa kundiin kag paano gingasto sa aton sini makuturan. Tingadaan sa masunod nga tuig eleksyon. Ti sa aton sini nga mga kabumboy, hindi man kita sini iya magambal nga gamiton initanan sa pag-address ng sining problema. Of course, kung lantawon lang naton ang senaryo, but hindi man kita ipokrito siguro nga hindi kita makapaminsar nga ginasako lang nila sini ang deklarasyon sa mga state of calamity, state of emergency, para iyang makarelease ang pondo and somehow makagamit man sila para iya sa palabuton sini nga eleksyon. Sa aton sini nga mga taga-palamati. Tiway man na question nga ang tinutuyo para iya nga ayudahan or buligan ng aton sini nga mga kabombo nga nagakinahanglan gid sang bulig karon sang gobyerno hilabi pa sa sining El Nino phenomenon. Parehos bala sa bahin sang syudad sang Iloilo, while abot sang donasyon sang Bombo Radio Foundation Incorporated kag sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated, bulig sa Iloilo City Government, ti ang city government makita man kag mabatsyagan sang mga pumuluyo subong, no, sa mga kabarangayan nga ti may ara sang nagatupa nga delivery sang tubig, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. We are optimistic nga later on, no, sa aton sini nga mga kabombo madiga man sa pumuluyo para nga madula ta ang mga malain siniyang haom-haom or shall I say doubt nga base balakon deklarar lang sila nga state of calamity, state of emergency para nga makaulag sila sa nga pundo and eventuality gamiton iya sa palabuton sini nga eleksyon. 15 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, Western Visayas sa Transport Cooperative President Boyd Parcon, ginsabat ang reklamo sang mga operator, mga former member, no? May kantanan sa sining aligasyon nga hindi kuno transparent ang Western Visayas Transport Cooperative sa ila sining nga mga miyembro. Rason nga ini sila ang nagharalin. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumon. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa duha ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes.
Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plaza Wala de Iloilo sa siningang weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaza Wala de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ay iga-paraffle sa mga suki sa Plaza Wala de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plaza Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa,
pabukalan kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget
buhat para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abisang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Inutos na nakaligad sa tak na ngalaw na balik diri sa pagpalayag sa Bombo Anay sa udto sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco. Stand by sa kay Bombo Jomar Villa. Siyempre kung may ginareklamo, pasabton ta ang ginareklamo kay kumadumduman sini ninyo banwa, may pilag ka mga drivers and operators sang nakaligad sini nga may nadlaw sa ila sini nga ginpatigayon nga protesta sa tubang sa Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6. Namit lang diri ang Western Visayas Transport Cooperative. No? Nga hindi sila transparent sa ila sini nga mga miyembro. May isa ka operator nga nagpabutyag sang iya sini iyang kalain man sang buot sa ila sini nga na-eksperyensyahan sa previous nga kooperatiba kag pagsaylo nila sa WBTC, same bad experience. Si Mr. Boy Parcon nga presidente sa Western Visayas Transport Cooperative nagsabat sa reklamo sa mga sadto miyembro sa WBTC. Check ta sa follow-up report kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Jom, sa report ta please come in. Sabat diri sang presidente sa Western Visayas Transport Cooperative ang reklamo sang ila sini nga mga miyembro o kon operator nga naghambal nga pasubong hindi transparent ang ila sini nga kooperatiba. Diri mo siyempre isa ini sa naghatag sa ila kuno sang rason kung nga nag-decide ini sila nga maghalin na lang sa nasambit karon nga kooperatiba. So antes na to pabati bumutsam sa aton siding kabumbo ang pahayag ni Raimundo Boyeta Parcon. Pabati tanay siguro ang ining pahayag sang sining operator nga napakigangutan sa Bombo Radio kay sunod dire kay Concepcion Antinor sa operator do mga apat ni Bilog ang iya sining nga jeep. Bombo Champ iyagi na pahayag ang ila sining nga mga concern amo ang nga makuha ang ila sining nga ORCR pero sa kadugay na halin pa kuno nga March ang ila sining nga balik-balik hasta subong duay gyapon gin release. Ang ikaduwa sang ilan sa nga concern nga kasubong ginatago kagway kuno sila ginapakitaan sa financial report nga di kun basihan ara sa ilan sining bylaws sa kooperatiba nga dapat iplastar gidina sa ilan sini karon nga mga membro. Ang ikatatlo amo na ang ilan sining na mention man nga kun ara kuno sa kooperatiba do kasubong ang nagaayuhan amo ang mga chairman o kun ara sa board abi bumutsam purti sila ya nga mga operator do kasubong ti do ginpabayan rason nga ti naka mention sila kay naka-decide nga maghalin na lang sa kooperatiba. Amo na ti kahapon nagtipon to sila sa may opisina sa Western Visayas Transport Cooperative dalas may tubang sang LTFRB. Isa pag ito sa duginlainan sang ila sila nga buot kay do may naghambal kuno sa ila nga agwa kamo to. Prote ang pag-approach kuno do di Mayo nga do nag-ibwal to sang ila sila nga mga sentimento pag kalain sang buot sang nagpadulong ining mga operator sa bahin sang opisina mismo sa Western Visayas Transport Coop. Ari bala pabati tanay si Concepcion Antinor isa ni operator sa mga interview sa Bombo Radio. Nagkadto kami di subong kay makuha sang amon nga ORCR kag ang deed of transfer nga para mabalik ang amon niya nga unit sa amon ngalan. Ti March pa kami naghalin, nag-withdraw sa co-op. Asa subong wala pa natapos ang obra ang papel nga na. Oo. Ti pagsulod kaganina sang mga upod ko, ginhambala na sang manager nga guwa kamo. Ti paano namon makuha kung pag-uon kami? Oo.
Tingnan, kalaway eh. Nagtaas ang dugo ko eh. Kay pagwaon kami, para do pa matyagan sa amon, do mga sapat lang kami. Para sa akon, wala man kami sa may maayo nga nakuha sa cooperative. Para ano? Tapos, financial report, wala man kami ginatagaan hard copy sina. Mag-General Assembly, wala man na ginapakita sa amon. Oo. Na, amon na. Kumbaga, bala daw transparent ang cooperative. Kung ano ang mga desisyon nga dapat ilisensya nila tani sa sa General Assembly, wala nila na ginahimo. Sila lang. Ara sa cooperative bylaws, dapat kung may mga desisyon nga himuon para sa cooperative, General Assembly dapat malisensya. Wala. Amo na nga nag-withdraw kami. Oo. Okay man nakuha namon amon FC ang amon FC galing kay ang amon nga wala deed of transfer para mabalik sa amon. Oo, pati ang amon yang ORCR. Daw ginadili-delay bala, kalaway tapos masulod ka kay kuhaon mo ma-process tabugon ka mo. Kalaway. Tuod lang way kami ga kontra sa plano sa programa sang gobyerno nga modernization. Willing kami mag-modernize. Pero kung mag-amo man lang ning kalatabo subong nga ang mga cooperative hindi transparent, ma-modernize pero gusto ko tani individual. Direkta sa amon, kami ma-modernize sa amon own. Para nga wala gamo. Amo lang na kasimple. Amo lang na. Tani ang gobyerno, amo na tani hatagan kami nga nagwa sa cooperative kay damo kami nagwa. Hindi lang kay diri sa Western Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao damo nag-withdraw. Especially mga grupo sa Manibila. Oo. Ang iban way gid nagpa-consolidate. Bangod kay sa nga kalatabo, wala transparency. Kung sino ya ang mga opisyal sino ya ang chairman, manager, mga boarda, sila lang ya ang gakaalaydan. Bisan lifestyle check ninyo ang mga officers sang co-op, balaan nyo man na siguro bilog nga Iloilo, Western Visayas, biskan sa Luzon, Visayas, amo na ang gakalatabo. Tinga ang ipilit pa sa gobyerno ang programa nga ini. Nga kami iyaya nga mga operator, nga way man kami iyaya ga panunto, nga bisan kaathag na nga ginabiktima kami, nga sigihon pa. Tani kami nga nag-withdraw, lang taon nila man, pamatian man. Kaya nga pa nga buhian man namon na mo, may mga kabataan kami ginapa-eskwela, amo man na ginasaligan namon sang amon pagkaon. Mga driver namon damo man like sa akon, 5 akon unit, may 8 ko ka driver nga gasalig sa akon. Pangabuhian nila na may mga estudyante man sila. Paano ang futuro sang kabataan nga na? Di ba? Tikon matabo Joms nga hindi klaro sa tanan. Naga-alsa kag patubo, hindi lang kay patubo, nagapabunga pay na sa pagpangduha-duha. Amo malang ning ginapangayo sang mga miyembro sang kooperatiba mo transparency the way nga ginplastar ni Ma'am Antinor nakadesisyon na saya sang Marso pa nga mabulag na lang ma-withdraw na lang kay saya sini nga pananawan do gingamit lang sila kag magluwas nga gingamit sila, ini sila ang ginabuso. Tiga pamangkot sila sa mga details. Tuway sila kung ginasugiran sa mga assembly, Bumujomar? Amo na ang sentimento diri no sa nga pila ka mga operator bumutsam kagati sa ila gani nga statement. Naway man sila nagapamatok sa sining modernization. Pero ang punto nila, nga kung masaranga malatani nila, sila na lang ma-modernize ang ila. Although nga may mga pilian man, may ari gani nga doon tanyag to sa daw 900,000 na to nga modernize. Unit bumutsam, kung maglima jeep, yakabilog, kay total kung ma-modernize, ang iban sa ni nagid lang, islan ka modernize nga unit, kung baligyan yan, makasarang-sarang. Pero depende man kay may mga operator man nga do hindi man makasarang may isaman ka unit, do tagduwala ka unit, ang ila sila nga mga jeep. Laban-laban kung matabo ni nga magkalas sila sa co-op, ang matabo sila do, hindi na sila ni makonsolidate, babotsam, kay antes ka makakonsolidate dapat masulod ka na sa kooperatiba tingin subong sa ila magwa sila sa kooperatiba so do kasubongan consolidated ang ila sini karon nga mga status sining mga operator and
same sini no, tina istorya daton dire si Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sa Western Visayas Transport Cooperative. Suno sa natungdan o naging eksplikarya kon nga ang naging pagwa sila kay pagkadto nila doon nagtingob sila ti ang opisina tama kagamay. So kung magtingob sila magutok amo to ang iban gin hambalan nga magwa bumutsamp sa opisina at least ka makater kag ma-address ang ila sining concern. No? Ang ikaduwa regarding naman sa financial report at ikasubong nga daw hindi transparent abi sa ila sining mga membro gin panindugan sa natungdan nga ti ginapagustuhan man kuno sila nga maglantaw sa sining financial report sa ang ila sining kooperatiba open kuno bisan oras ara sa ila sining office sa tubang sang LTFRB. So ginalantaw di Mr. Parcon sini kay iban ko ng operator nagaupod sa iban nga grupo sa mga nagapamatok sa mga modernization kag isa na signalantaw basi kuno do ginasot-sot amo na nga ti hambal nga ti magwa sila sa kooperatiba. Ang ikatatlo regarding naman sa mention to nga ti kon sa koopya nagamayuhan mga chairman mga board o kon ng bandra nga nagapalakad sa cooperative. Ti suno kay Mr. Parcon bumutsam sa pagpaningwa yaban ti kisa kung naka ano man sa naka ralgo man gamay sa iya sidi nga pagpaningwa man kag hindi man kuno basihan aga kooperatiba nga ti mangin manobla mangin ano man sila maka ralgo man sila adlaw amo nang na-mention kay paano may negosyo si Mr. Edgar Salarda may bata sa abroad paano siya makaalgo ano plastada ano namin niyang pinagi sa iya pagpaninguha gabiyahe siya ano Bombo Jomar si Boyet Parcon guro namin mo bumutsam sino ang balkwaw si Edgar Boyet Parcon butan tabi si Mr. Boyet Parcon stand corrected. Paano sila paano siya may liwaton ko may negosyo si Mr. Boyet Parcon dealer siya sang ako na naman dira nga produkto may bata sa abroad may paryente sa abroad paano siya makalgo pinagi sa iya nga pagpaninguha. Ang pagkabalo ko de kay liga nagkadto kita to may negosyo ni siya nga do coffee shop. Come again? Sa may dako nga mall di sa may Mandurriao. Coffee shop. Do coffee shop pumutsam. Siguro ba si Diraya halin ang income ni Mr. Boyet Parcon Pero kung mag-coffee shop ka dako ginansyahon mo diraaw pila abi sa isa kadlaw granted for the sake of discussion sa isa kadlaw abi pila ang imo sining makita nito mo Bombo Jomar example lang total istoryahan ta may coffee shop pala diri sa syudad sa Iloilo tong damo coffee shop diri sa syudad sa Iloilo mo may coffee shop pala diri nga naga-income 100,000 a day or butang tabi 50,000 a day. Ate kun amo na do medyo ba profit out siguro? Pero depende kung dapat si kundo damo imo nga branch. Bumutsam kag depende man kung ano nga style sang coffee damo man subong daat mga style mo. Kamo gani isa ka damuon ti damo man choice ang tawo mo kundi sila makadto nga kapihan di ba? Ang last ko to na tilawan gani nga coffee may sago. Bisan si Bumbumen gani kalibogo kung ano nga coffee ang may sago. Cold coffee. Ano? Cold coffee kay di ban may hot may cold man mo. Ice coffee guro namin mo. Di ice na cold man ang ice. Ikaw pa yan job sa bagay. Ang cold ice mo. Hindi man na mag-cold kung wala ice mo, di ba? Mo gani. Di mo na ang basi milk tito no job sang natilawan mo. Ambot lang kay do may vanilla Vanilla. Ay. So muna ang agin plastad at least kada sabat man si Barco at least kinatagaan man ang ila sila ka mga membro
Bumbucham. Arib lang pabati na si Mr. Parcon at least para mataganing mga membro diri karon nga may mga concern sa ilang sila nga kooperatiba. Ako kung sila sa ilang kooperatiba. May ato kuno nga insidente sir nga dogin pagwa kuno sila kahapon nakalabot ni Simo ginhambalan ko. Ang suno sa aton nga GM pinagwa di man sila tungod man nga gutok sa opisina nato no. Kay che gaginutok imagine mo pila ka bilo 30 ka bilo kung opisina naton gamay lang. Ang gitasulod ni GM naton ang kutob lang nga ilang spokesperson no. Kay che magdulungan sila karon. Mabudlay mo kay kapon ari kita sa nag-live kita kagintawagan nato sa isang pulis para ma-pacify kag para mga wala sing damo na matabo na kay sila ng sulong sila yang namersa dito kita nato sa video agin sensaton sila yang maisog mo dali no nato sinidire gamay makita wala kita dito kaya ang kahapon ito bang mga PNP para nga matapos na ilang nga damo kay tika way man tayo sila nga hindi perman mo gani na baso-baso nato nga sekretary sa babaw nga wala nila din pagwa na kay kadugay na no kay kita ako na ang permahan gra permahan nato sa dalom after sila mabasa nato nga abog nila importante hindi kina pwedeng hindi ko pagpermahan na kadali makita na matapos sila ang ilang problema no kagati mo nang bago tapon sa ila masining ko kuha na sila do medyo tawag na ito hanggang respeto mangilang tao dahil sa co-op kada dapat gid na istorya na ito kung anong imo na ito na para wala sang gamo wala sing Okay, may na-mention sir nga hindi ko kita transparent, may mga financial report nga duay ko napakita sa ila. Mga gusto nila ng taon dira sa opisina itong kaya hindi sila hindi transparent kaya di na pag-gusto natin sila gani nga ilang taon ang atong libro dira no open na da no way man ta sila nga sa ila sa part nila kaya gaupod sila sa mga tawag naton mga laing nga grupo siguro di ginasot-sot sila dira kung tawag ka transparent ang pinakagatos naton nga membro sila 30 ng kabilog ginagawa sa co-op naton way magani tawag naton nga kaintindi man pero hindi sa part nila ang ilang guro gusto nila gamo ng co-op naton kaya kung sila dira nga namba naton sila ara na tanan gusto niya halin lang kamo nga wala problema kay mabudlay nila karon na mag-ingitay kag mabudlay man naton nga kita misuya hindi man ta pwede sang gamo kay konting damo ang tuyo nila wala man tani mo gusto nila magdamo na damar aton siya dire nga ginatawag ko kapon na kung CGM napagkalbahan nila sa total arang PNP istoryahan mayo no wala atong dramar istoryahan mayo kung ano ang para sa tanan ang makabenepisyo atong sinidre wala kita pa problema mar. Ang na-mention sa pila ka operator kuno sir nga naghalin sila ang mga board kag mga chairman na kuno nagamaayuhan sa co-op sir. Kan taon naton sa mga record benepisyo sa gobyerno wala di sibuyat parko ngalan nga nagkuha sa benepisyo nin sa gobyerno no na ang sa board naton ragrang board naton man tanan sila may panagahan galing di nagbuha sila ang time nga may programa nga ang gobyerno gintagaan naton priority ang member dira ng active na mayo nga membro no kaya gusto naton nga makahuli sa membro naton ara na approve na sang duli ang ilangin nga kuha naton sa duli ara na 7.36 milyon na da ang inatag sa duli sa aton para ina sa ila kag wala ina sing buhin mar kag wala ka nga lang sa buyat parkon nga kuha naton nga may nagpalista ko da para sa benepisyo nakon ila nang ba nila aywan natural mar kapangabuhi kita yung sakto may ara kita nga tawag nga ang wala ka na perme, ang naglan hindi dapat nga pilabdan na itong kapangabuhi. Hindi kapangabuhi kita sa insakto, kapangabuhi kita yung matarong, para sa itong napagpangabuhi man, no? Hindi sila nga ka sila, nagatinguha na sila mar, magasin sa nila pangabuhi. Pero ang taon nila, ang pundos ang co-op, ang taon nila, ang aton nga mga financial report nila, kung may gayong kuha, dira kita nga kwarta para sa aton nga personal, dira kita magkuhan, lang taon nila dira kung may utang ko dira maging kuha ko dira no ako kasi wala ko sildo ang akong allowance na kuha na nga minimum na no ang ginakuha na itong allowance da
para yung nasa naga-transport kita, hindi naman ito aprobado yung nasa board ka ng tanan. Kung naman, huwag kita na tulbahan. Si Mr. Raimundo Boyet Parcon, abo mo champ. At least nang tagal kay kapo doon nakalib si Mr. Parcon na mutunog sa batong iya sining nga General Manager. Basi kuno bukas makabalik siya, ingagawo niya to iban ka paperma to mga papeles agon nga ti mahatag na to sa Marso pa to nag-withdraw ang sakay Ma'am Antinorto tinga hasta subong wala mapirmahan, wala maprobahan kung ano mga proseso dira. Kung nagahambal si Mr. Boyet Parcon nga basta may manaog sa iya sining papeles gilayon niya nang na pirmahan, may manaog or may masaka, whatever, no? Kag kung sa ngalan sang transparency kung bukas nga pwede makalantaw dira sang financial statement o kung anong gusto nga makita sang iban sining mga operator, ti kung bukas na sandi kay Mr. Boyet Parcon ang pamangkot nga aga reklamo sa gihapon nga wala gina-eksplikar sa ila. Bumbo Jomar, no? Kay ti ko na-eksplikaran ining mga nag-withdraw nga mga operator sa financial statement sa kung ano sining ginapangita nila, hindi na ni sila magpaminsar nga magbiya, mag-withdraw or whatsoever. Kung si Mrs. Antinor pagani ang balyas niya, hindi kami wala kami nagapamalabag sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang ila lang siniya nga gina-question subong kag kung nga nag-withdraw sila bangod man sa pamalakad sang transport cooperative. So kung transparent sila, tani, why nakita nakasalapo sa mga kasubong siniiya nga sahi sang problema, Joms? Kag kung pinsaron mo, sa punto naman iya nga gindabukan, ginkargahan lamang sang istorya para maghalin, tiway sila naghalin nga kagapon lang or sang Abril, Marso pa ni ang iban gani kuno iya mas early pa nga nagbiya bangod gati hindi na makabatas sang pagpadalagan sang kooperatiba. Ti paano abi nga may mga nakakasubong sina nga mga reklamo kung eksakto, transparent kag tanan nakahakop, Joms? Sa data do mga Trish, kuno mo silak bilog ang halin bobotsam kada na amat to nila ila sila nga mga dokumento. Ti amo na ang pathag diri sa aton nga na-mention ba to ni Mr. Parcon nga ti ang transparency araman kaysa nagligad to do na asintruhan man ni si Mr. Parcon, no, sa statement of ni Alre Arevalo sa isaban ka co-op kasi may mga co-op nga di transparent. Amo tong gidbenso ni Mr. Parcon kasi sa ilayang opisina 24 hours pwede mo kuno malantaw na da at least nga Tiko nang ila siniyang kooperatiba transparent, how come nga mo sinang reklamo ni Mrs. Antinor? Amo na ang mention dere bobotsam kay sa kay Parcon kuno ti way man sila gambal nga do gina-istriktuhan na da nga di na paglantawon ang ilan sila nga financial report, no? Amo na lang pala, Jomso, para hapos alang-alang abi iya nga magsagad ko kariniklamo nga ano man niya si Jomar Villaman maoy klase tawo pala inom nga nabalaan taman nga wala ka man niya ga inom. Do mo na lang na nga magsagad kita kapati karon sa reklamo sang tupad balay mo nga palahubog ka nga damas-damo ang nakabalo nga way kaya gani nga inom ti sinong patihan abi dira Bumbo Jomar? Amo gani? Ti kung transparent ang WVTC, taniway kita sa may nabatian nga reklamo sa regarding transparency?
So kabay pa na nga tagaan ini sa nagkataygo itulutangod kay sa ining mga operator sirado na gid no ang ila sa desisyon nga gusto nila to maghalin sa ila sa ding kooperatiba bubusamti paligban sa ding kay sa 5 ka unit do may 8 ni ka driver ti laban-laban ang 8 nga ni madulaan naman sa palangbuyan. So muna akon paano nga atagaan sa Igtulpangod ang ining mga driver kay kon ng tawon ta ang deadline daan sang NTFRB dugin utod na to ang 15 adlaw highway nga makabiyahe ining mga unconsolidated kay kun magwakas ko opti laban-laban ang imo siling nga status unconsolidated na. Bombo Chap. Alright. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiya nga follow-up report. Tiyan mo man ni ang ginapangayo sa mga nag-withdraw nga mga operator. Nag-withdraw sila bangod may mismanagement sila nga nakita kag na-eksperyensyahan sa partikular nga transport cooperative. Hindi lamang abi karon sa WVTC kay may mga kooperatiba man nga ila siniiya nga mga miyembro, ang mga operator sila nag-withdraw man dito sa ila siniiya nga kooperatiba. Kag bangod nga mayara na sang kooperatiba, ti kung tani i-regulate man ini sang Cooperative Development Authority. I-cater man ining mga reklamo. I-cater man kung tani sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang mga kasubong sining nga reklamo. O galing, kay ti, why na, daw kasubong iya nga nagbungol kang nagbulag sila gulpihada lamang. Tiyang makaluluoy sinadiri karon banwa, adtong mga nagpa-consolidate, o galing kay nag-withdraw, bangod sa kung hindi man mismanagement, poor management, or dishonest management, sa mga opisyal sa isa ka transport cooperative. Sa aton sini makabumbo. Tiway na sila karon sang dalaganan kay hands up man ang mga insya sang gobyerno. Tinga magsagad pa abi iya ka atinder dirang LTFRB. Nga magsagad pa iya ka atinder abi ang Cooperative Development Authority. Why man sila ganaron na mo? Kagti, ang iban siniguro ti basikon nga magsagad pag naka-intervener sinyo kay ti. Nakuha naman namon yamon komisyon. Mapinot sa aton sini nga mga kabombo. Kag kabay pa nga lantawon ini may manindugan nga opisyal sa aton sini nga gobyerno. Nga may malantaw liwat sa mga concern sa bahin karon sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Kay damo ang napiktuhan sila diri. Apektuhan sa programa kay hindi makasarang sa mga ginapakumplay sa ila. Napiktuhan sining nasambit karon iya nga programa bangod mayara sa kontrobersiya nga nagaputos sa mga transport cooperative nga requirement sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ti dapat lantawon ini sa aton nga mga opisyales. 56 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Check naton abi ang latest kay ang programa nasyonal gindala kuno diri sa syudad sang Iloilo kag isa sa mga nangin palagyan amo si Lone District Representative Jamjam Baronda ining akap balano ning akap man. I-check tabi si Momo Angel Tangel sa report ta please come in. Nakabaton diri Bombo Cham sa nga tig 3 mil nga cash ang 3 mil man ka mga residente diri sa bahin sa Iloilo City paagi sa ayuda para sa kapos ang kita program nga yara sa idalom sa nga national government nga programa which is stay sa idalom specifically sang Department of Social Welfare and Development. Sa interview diri sang Bombo Radio si Congresswoman Jamjam Baronda ang isa diri sa mga nagpatigayon gid abi Bombo Cham sang sining abi nga programa diri sa bahin sa Iloilo City. Iyaging pahayag nga first batch pa lang ining 3,000 ka mga individual
subong nga adlaw kag kini ara kabukusan nga 12,000 ka mga individual ang makabaton sang 3,000 pesos nga cash assistance diri sa bahin sa Iloilo City. Kag ang ining programa Balawang Botsam sa national government ang nasakupan sini is 334 ka mga benepisyaryo sa bilog nga pungsod o kon 334 areas sa bilog nga pungsod. Kag ang ginpili diri nga mga benepisyaryo sa programa amo ang mga minimum wage earner kag mga low income earners. Nakastorya kita diri Bombotcham sa pila ka mga nakabaton kalabanan diri sa ila mga labandera, mga rider, mga food delivery driver. At the same time ang iban man diri nga tito wala gid sang obra sa mga kabombo naton. Kag ang yara sa 1.6 billion pesos ang budget nga ginpain para sa ayuda para sa kapos kung ang ining AKAP program Bombotcham sa bilog na pungsod Pilipinas. So it means hindi ilang isubong ang payout nga 3,000 pesos kundi may expect pa kita nga 9,000 individuals sa masunod nga mga payouts. Kag di sa gihapon ang mga nagapili diri kuno Bombotcham mga barangay facilitators nga sila ni ang naga-screen, naga-scan kung sino ang mga qualified nga hatagan sang bulig sang national government. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Congresswoman Jamjam Baronda sa aton interview. Well, no, tungod sa aton nga ginalokar sa Kongreso, this is more than 27 billion para sa assistance sa kapos, no? Sa aton nga mga pigado nga trabaho sa ilang sweldo. So subong adlaw mga 333 ka lugar sa bugos nga Pilipinas, 3,000 ang mabaton sang 1 ka milyon nga pumuluyo sa bugos nga Pilipinas. So 1 billion no ang makabaton sini sa lain-lain nga lugar. So gabay pang ini nga programa tungod nga ginsiling ni presidente nga importante gid ang social services to improve, empower purchasing power sa mga Filipino. So amo ni isa sa mga programa on social services ang aton nga presidente akapi ng bagong Pilipinas. Actually kung tanan lang yang ako, may allocated kita nga 3,000 nga mga beneficiaries. So, pero may mga namidjus kita, nabidjusan naton makakuha sa extra nga fund. So we'll have I think more or less 12,000 beneficiary. When may mga barangay consultants kita sa lain-lain nga barangay, ilagay mo gid ang mga barangay officials, may mga youth leaders man kita amoy ning tan-aw gid sang mga sektor nga kinahanglan buligan. Like for example, ang aton nga mga riders, no, kagina may mga 800 ka riders man na naka-avail sa sining programa, mga Grab riders, mga Panda riders. So padayon man kami nagabaton sang ilang nga request for para maging part sila sang AKAP program sa aton nga gobyerno. Bombotcham na batian sa mga kabombo naton ang kabahin sa pagpahayag ni Congresswoman Jamjam Baronda sa atong interview. Kag tigi na bantayan pagit diri ni SLP pagit kuno Bombotcham nga ang initial diri nga information is 15,000 sa mga vendors nga ma-screen abi or makita nga sila ang qualified sa SLP program. So hatagan sila sang 15,000 pesos bilang kabahin naman abi sang another program sa national government diri sa bahin sang Iloilo City. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga follow-up report. Programa ini sang Department of Social Welfare and Development. No? Financial Assistance Program para sa mga pigado kag sa mga kubos sa aton sini nga mga kabumbo. Now, naging controversial ining mga financial assistance orang panagtag sang financial assistance sa aton sini nga mga kabumbo kay kasubong kuno nga ginagamit sang mga politicians para nga i-persuade or inganyohon ang mga butante nga sila ang pilion sa aton sini nga mga tagpalamati sa palabuton sini nga eleksyon. Kay kung madumdumhan nyo, padamo subong tagtaganay, hindi lang ning AKAP. No?
dira sa may isa ka venue. As a matter of fact, sa aton sini mga kabombo, sa mga nagliligad sini nga may nadlaw, may ara man sang distribution sang ginatawag sining AX bala. No? Ining AX, but silingon sang AX bombo Omel, assistance to individual in crisis situation. No? Sa aton sini nga mga tagpalamatiti. Ano pag yun ang iban sini nga mga financial assistance program? Sang aton sini nga gobyerno, ara dira ang pantawid sa pamilyang Pilipino programs for peace. No? Assistance to individuals in crisis situation or AX. Medical assistance for indigent individual o kung ining MAEP. And recently, amo ining ayuda sa kapos sa kita program o kung AKAP sa aton sini nga mga kabombo, of which kung tani iya ini katungdanan sang Department of Social Welfare and Development. Amo ni ang ginpahayag sang nagligad nanday Senator Coco Pimentel. Nga nagambal siya nga ti dapat ya ang mga politisyan di na pwede. Sa aton sini nga mga kabombo, there was a time nga nag-react man si Senator Bongo. Kag gina-question nila sinyati nga kami nga nagaduso, kami ang nagpaningwa nga mapunduhan ang certain local government unit. Pero tinga kami hindi kami to kapakita pero ang iban sini pwede makapakita to. No? Sa aton sini mga kabumbo. Isa ini karon iya sa kung tani panindugan or manindugan man ang sekretary ang tiglikom sa Department of Social Welfare Development. No? Kay nagpagwaman sila sa statement before nga politicians are barred from participating in the actual distribution of cash aid under the ayuda sa Kapos Kita program or AKAP, sa AX, sa MAEP, kag sa 4Ps. Pero kung inyo manotisyaran sa aton sini nga mga kabombo, aragya po ng presensya sang mga politiko. Kagang iban sini natalana nga magapapili sa palabuton sini nga 2025 elections. Sa aton sini nga mga kulturan. May information kita gani nga maghambal ka AX sa Bombo Omel. Ambot silingon sina, di bala? Di na tong ginatamdan ko riman. AX, assistance to individuals in crisis situation. Pero may nanagtag kuno AX sa mga barangay kapitan kag sa barangay kagawad. San upa naglabot, no, sa crisis situation ang mga kapitan kagawad. My goodness. Sadya-sadya, no? Laban-laban sini ang mga kritiko ni Lone District Congresswoman Jamjam Barunda. Mambalit hindi gali pwede nga ara dira ang mga politisyan. Tingara dito si Congresswoman Barundao. Tikon lang tawon mo sa aton sini mga kabombo, may AX distribution man. No, ngara man ang presensya gani ni Inday Raisa Triñascho. Di ba? Sadyahan. Sila ni, no? Malipayon ng mga tao nga mapilian nga hatagan sang assistance. Sa aton sini nga mga kabombo.
No? Di buinas giniya. Tagalumapaw ya di buinas sa mga butante kada lapit na lang eleksyon mo buumil mo. Hamako ni mo wala tuo ang assistance sa tagtaganay mo. Kung ikaw iabanwa ang gasunod na sa Agos, ti double cropping kagidya magamos ni. Sige nyo na. Tuduin nyo Alang-alang na kinaton sinigat simpulapaw na kita sa latin diri sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto. Standby na sa kapo lamang program upod sa kay Tita Regine. Padayon ka mo sa pag-upod sa Facebook Live, YouTube channel, and Bombo Mobile app kag sumungban sa 837 kHz sa aton sinima radio dial kung saan dire ninyo matutukan masunda na inyo sinima paborito nga programa drama sa radyo sa aton sini nga mga kabombo. Ini si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa 2 ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangini inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa sininga weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin sa pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabomba, this is Tita Regine on a beautiful Saturday. Beautiful tayong lahat. O, naka-red ako. Anyway, good afternoon, kid, and welcome sa Kahapon Lamang program. Today, we are going to interview ang ating winner, si Kyle sa 5th District. Just last Sunday, May 12, nag-celebrate kita Mother's Day. Very happy, no? Kita tanan, especially those nga ara pa ang ilang mga mothers nga ilang nga gina-celebrate. But what about those, no? Nga ang mga mothers are already gone. So we're going to look into the feelings ng isa ka bata nga wala na ang iyang mother and may mga nabatyagan siya. Okay? A little regret, but at the same time, hopeful, no? Sa ila nga naagyan sang iya nga iloy.
This is Tita Regine once again, and sa inyong mga istorya dira, pwede makashare sa inyong mga stories, i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write down your stories and then you send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa mga nagsulat. Kaglabatan ko ng ilang mga stories. One of those ang nagikan sa kay Nanay Del. Wow, we miss you, Nanay Del. Thank you sa mga letters. Kag of course, sa iban pa naton nga mga suki. One by one, pangbasahon naton ang inyong mga stories. Manugbot, salamat gid ha. Siya ang nagdulong diri sa ato, no? Taxi driver, and then nakabombo gid siya kaina when I rode his taxi. Anyway, ari na ato nga bahanon para sa inyo from Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Mayong hapon. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, naman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko to, ika'y naglalangas ng loob mo. Nakikita ko baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas
mo ako. Ano bang dapat gawin? Secret lang na anay. Okay. Good afternoon, Gid Saliwat, and welcome sa Kahapon Lamang program. And today, ari na diri ang aton nga interviewee, ang aton nga winner si Kyle sa 5th District. Good afternoon, Gid, sa imo, Kyle. Good afternoon, Ma'am Tita Regine. Good afternoon sa tanan nga tagpalamati isang kahapon lamang. Ang imong istorya, ginatikuluhan, kahidlaw kay nanay. Yes, Tita. Ano kadugay na nga nadula sa inyong mother? Nadula ang akon nga mother, that was 2013 kung hindi ako magsala. So, 10 years na siya. Okay. Subong. Manog 11 gani, no? So, pila ka mo ka mag-utod, di ka pila ikaw? Bali, Tita Reg, siyam kami ka mag-utod, kag ako ang naigo gid sa ikawalo. Agot sa lalaki, Tita Reg. Anong nakita mo sa gamay ka pang pagsakripisyo sa inyo iloy, especially para lang ka mo mapakaon? Anong iyang obra? Sang una, Tita Reg, kay tungod pigado, gid katama sang amon nga sitwasyon. Tama gid kapisan sang akon nga nanay, kag of course, nasaksihan ko gid ang tanan nga pagpangabudlay niya man para lang nga kami makasurvive. So, ang ginahimo niya na, Tita Reg, aga pa na siya sang kalibutan, Tita Reg, mangwa na siya sang kugon nga para pawudon. Kag kami man gabulig man iga pawod man kami sang kugon na ginakuha niya. Tapos ginahimo na nipa, no? Ang ginahimo na siya bala atop, Tita Reg. Ginahimo nipa. Ginahimo atop. Sorry. Tapos ang isa pag gina, Tita Reg, ang lukay na bala sang lubi na amugid na ang ginaano gid ni Nanay Permi ginapanguha kag ginapawod man. Ano naman yung trabaho sa imong father? Ang akon nga father that time is chinso lang ina siya, Tita Reg. Gaupod na siya sa pang chinso sang mga kahoy. So that time daw hindi gid ka-survive ang kita niya para sa siyam niya ka mga kabataan man, Tita Reg, nga gahulat eh. Gani man. Hindi pagali popular sa ito ang intermittent fasting, pero kamo yan naga-practice ng sinikisiling mo sa masami ang inyo kaon panyaga lang gid. Kagagabi itulog nyo na lang. Yes, Tita Reg. Amugid na. This reminded me of the song Itulog Lang ang Imong Gutom. Nan. We used to play that song here, no? Miss ko na ang ina nga song. But anyway, so nga, hindi gid carry. Pero makapamahaw man ka mo? Yes, Tita Reg, pero most of the time, Tita Reg, ang panyaga lang ang ginasapar namon permi kay siyempre sa agang raan damon na trabaho sa pag-abot na sang udto, siyempre do amo lang gid ang amon nga nga pinaka-focus lang gid nga mabusog bala kami, Tita Reg. So dura lang gid bira-bira nga kaon. So wala na merienda, wala na panyapon. Di ko ano na lang dati tayo sikit tungod kay bata ka man, damo ka man mapangwa nga mga kung ano-ano nga mga nga mga putas-putas sa mga kabukiran sa una, upod man sa mga barkada mo. So do survive man ang adlaw, Tita Reg. Mga datilis. Damo bunga mga lubi. Tapos siling mo, no, ikaw gid sadto nagasunod-sunod sa inyo nga iloy, gani nga nasaksihan mo gid ang tanan nga kabudlayan nga ginahimo niya. Paano mo nahambal nga madiskarte ining inyo nga iloy? Kay tungod, Tita Reg, ang akon nga iloy, wala gid ako nakabati nga nagareklamo siya maski ano kabudlay, ano kabugat sa mga olobrahon nga iya bala, Tita Reg, nga ginahimo sa matag adlaw nga tanan. Mangitag na siya pagi, Tita Reg, nga makasurvive kami nga maski paano, makabakal sang bugas nga makaon namon pag-abot sang kalaon namon, Tita Reg. So amo na nga dito ko gid nakita nga tama gid ka diskarte sa madiskarte gid ang akon nga iloy sa maayo nga paagi, Tita Reg. Kay tungod nga ginapangitaan niya gid sang paagi bala, Tita Reg, nga wala siya gareklamo, wala siya nagahambal sa mga kakapoy niya baski bal-an namon nga mabugat ang mga olobrahon nga iya ginahimo sa matag adlaw nga tanan. I see. Pila edad sa imong mga mothers ang napatay siya? Actually, Tita Reg, bata pa siya, Tita Reg, do 53 lang siya sang napatay siya, Tita Reg. Oh. And a while ago, no, gin-flash naton ang pictures ng imong mother. She's so beautiful. She's beautiful. And in just a little while, i-flash man naton ang hitsura sang imong father. Kakagwapo man sang imong father, no? No wonder nga ang resulta matahom kag gwapo. Okay, siguro lahi kamo sa mga matahom kag mga gwapo kamo nga mga kabataan. Do sakto-sakto lang man, Tita Reg. Okay, balik kita ha. Bangod sa sobrang pagpangabudlay, nagbatsyag sa lawas ining inyo nga iloy.
Paano ni nga nalipong ang inyo nga iloy one day? Actually, Tita Reg, kaya aga pa na siya gahalin sa balay, bala, Tita Reg. Siguro, that time, daw wala gid siya kinadaan, kag sigun man sang kakapoy, Tita Reg. Di amo na ang routine niya, bala, Tita Reg, mali na siya aga pa. So, kung kisa hindi siya guro kakaon. Sang time nga to, Tita Reg, nagpangwato siya sang lukay nga paburon niya, bala. So, that time, doon na ba siya ganya gid ko na. Actually, siya man nag-istorya sa amon sang time nga natabo nga na pagkatapos. Doon na ba siya ganya gid ko nga daw malipong siya, Tita Reg. Damo to nga sang ang ginhimo niya, nag-idag siya kuno sa puno sang lumboy, bala. Kaga swerte man kay ang puno nga to sang lumboy, damo sang mga pala, bala, sang mga pulana nga pala. So dito siya isang nalipong siya kuno, dito siya ginpurungan sa mga pala, kag nakabugtaw man siya paagi sa kagat sa mga pala. So daw blessings man gihapon ang mga pala nga nagkagat sa iya, at least Kaya ginkutot siya sa mga pala. So ano pa? Na kabugtaw siya sa iya nga pagkalipong. Yes, Tita Reg. Tapos, nakapauli man siya. Nakapauli siya, Tita Reg, pero tama, kaluya sa iya sang time ngadto, kag dito niya na istorya sa amon nga amo to gali ang natabo sa iya sang adlaw ngadto. So masubo, Tita Reg, nga ang ginaagyan bala sang iloy mo nga hindi madali, kag nagakaagyan niya nga malipong para lang ma-survive namon ang amon nga matag adlaw-adlaw nga tanan. Tapos parang walang nangyari lang dayo, no? Pagkalipong, pagkabugtaw, puli. Dayon pa dayo naman siguro sa pagtrabaho, no? Amo gina, Tita Reg. Sino lang ang solo nga nagabulig sa inyo sa una? Actually, Tita Reg, ang ako na nga magulang, ang amon nga magulang nga subang, amo na siya ang, siyempre, Tita Reg, mga magagmay pa kami to sa mga magulang ko iliskwela pa that time. At siyempre, ang magulang ko na nagapangamuhan na siya sa Manila, ang amon nga subang nga bayi. So, amo lang gina siya nagabulig-bulig man kay nanay, kung kaisa ti, ang akon man ang mga utol ng mga laki man, kung kaisa Tita Reg, pangita man pamaagi panggarab, humay kung di mo yung paggarab para lang at least makakita man kami sa amon yung kalanunon. So kamo, bisan gagmay pa kamo, in your own little ways, nagabulig na kamo. Because you understand, no? You are aware ano ang sitwasyon sa inyong pagpangabuhi. Yes, Tita Reg. Amo na ang sorry, Tita Reg. Okay. Amo na, Tita Reg, nga nagasunod-sunod gid ako na kay nanay sa una kung maski diin siya magkadto kay dogasulod nung bala sa isip mo sa hamtong mga edad nga kung maski paano makabulig ka sa gamay lang nga paagi para lang mahagan-hagan man ang kabugaton tani isang iloy mo. Pero okay man niya sa inyong pagpangabuhi bisan nga daw haluson, no, nga makakita sa bisan sa kalanunon na lang para sa inyo. Okay man ang relationship sa parents mo, and then kamo okay man kamo sa sulod sang panimalay? Yes, Tita, igin padako gid kami sa amon mga ginikanan, Tita, nga maski pigado, may kalipay gihapon sa amon panimalay. Kay growing up, Tita, daw wala man kami gareklamo gid nga amo ni ang sitwasyon namon, daw wala man kami gabaso gid sa amon ginikanan nga amo to mga naagyan namon. Kaga mas nagpasalamat pagid gani kami kay at least daw natulod bala kami nga maghimakas man kami nga sa subong kundiin man kami bunga to tanan sa mga sitwasyon nga nakita man namon sa una, Tita Reg. Yes. And now we're flashing, no, the pictures ng iyang parents, ang father niya kag ang mother niya. And look at them, kagwapo sang father. And then kagwapa man sang mother. Then one day, Kyle, nakita mong imo iloy nga tama na ka-irritable, kag do may lain sa iyang panghulag. Ano ini? Yes, Tita Reg. Sang time nga to, Tita Reg, actually, ang nakanotice gid sa toong mga magulang kung balang-balang mas nauna sa akon nga si nanay ko, no, ang iyang opisyo gahampang siya sa mga bata. Di namon ada mga bata sa amon, Tita Reg, mo mga kabataan bala. Kung ano nang ginahampang niya, Tita Reg, nagahampang man na siya. Tapos one time nasaksihan ko man gid, Tita Reg, nga naga-interest siya hampang sa mga panghampang sa mga bata. So abi ko, Tita Reg, do normal lang man bala nga syempre do sadya lang. Pero kalaunan bala, Tita Reg, nakita namon nga daw hindi na siya nami kay gaabot siya sa point nga gapanginit siya, ginaaway niya ang mga kabataan. So ang mga bata mahibi. So tapos hambal na mga daw lain, daw may something wrong gid nga ginapakita ang amon nga iloy kay doga balik gid siya sa pagkabata. So sang time ngadto hambal namon basi naapektuhan bala ang utok sa amon nga iloy, Tita Reg. Amo to nga pila edad ni sang nag-umpisa ang ini nga mga signs? Siguro, Tita Reg, kung hindi ako magsala, mga 48, 49 dira gid siguro, Tita Reg. Kaya daw wala man ginagdugay ang iya nga nga sakit kag hasta nga nadula siya. Still very young. Paano niyo ginbuligan ang inyong iloy sa mga daw hindi kinaandan nga behavior nga iya nga ginapakita?
Ti amo na Tita Reg, sang time nga daw hindi naging siya okay, Tita Reg, amo na nga nag-decide ang amon nga amay man nga ipa-check si nanay diri sa pututan kay abi namon na guba balang iyang isip, nagbuang siya or something, amo na bala Tita Reg. Do kalain man ihambal nga amo sina, pero amo gina ang amon nga una gid nga nagsunod sa isip namon kay syempre hindi kami aware Tita Reg mo sang iya nga balatian that time. So pagdala diri sa pututan, gin-examine siya Tita Reg ang mga espesyalista man sa mga doktor. Amo to nga napamatud-an nga may ara siya sang Alzheimer's disease. So Alzheimer's disease. How do you understand Alzheimer's disease? actually, Tita Reg, that time, sa hamtong kong edad, wala gid ako idea about Alzheimer's disease. Pero, ang dira ako na intindihan, Tita Reg, nga dira agali nga nagakadula ang insakto nga paminsaron gid sang isa ka tawo kag nagabalik gid siya sa pagkabata nga daw hindi niya bala makontrol kay ti amo na siya Tita Reg, ang nasaksihan ko sa nanay ko mo, hindi niya makontrol ang iyang nga pagginawi, nagakalipat siya, nagaabot na siya sa point nga hindi na bala normal sa edad niya ang iyang mga ginapakita sa amon. May point nga hindi anak mo makilala. Isa pa gina Tita Reg. Okay, consult natin si Google. And according to kay Mr. Google, Alzheimer's disease is the most common type of dementia. So under siya gali sa categories ng dementia. It is a progressive disease beginning with mild memory loss. Careful kita ha, bata. Ako nag-edad kita, doon nagkakalipaton kita. Bad. Kabay, no? Hindi kita mag-fall into that, ha? Umpisa sa memory loss, mild memory loss, and possibly leading to loss of the ability to carry on a conversation. Do hindi na kita istorya sang inchakto and respond sa aton nga palibot. So, Alzheimer's disease involves parts of the brain that control thought, memory, and language. So inita na nakita mo gid nga nagmanifest gid sa inyo nga mother. Yes, Tita Reg, nasaksihan ko gid tanan-tanan ang mga ina nga pamaagi sang time nga manipulate na gid sa iya nga isip kag sa iya nga lawas man Tita Reg. So ang iban sinino, ang ilang nga ginahimo, si Lola Amparing nagsulod gid sa isip ko. According sa iya, para nga hindi siya mag-fall into or magkaangkon sa Alzheimer's disease, gasulat nga gasulat. In her age nga 94 na subong, nga nag-95 ka na, Lola Amparing, no? Well, anyway, ang iba naman nagamadyong. Kaya kuno dapat hindi mo pag-i-allow ang imo nga utok na mangin rustic. So you have to do something nga makaisip pa ikaw. Parang, like kumbaga, nag-revolutionize pa da, no? Kung sa mga tornilyo, pabalahaw, sige pang imo da nga paglangis-langis sa mga tornilyo sa imo nga isip or sa imo nga brain. And anyway, apisar sa iyang pagkaangkon sa Alzheimer's, you said, nag-try sa gihapon nga magpakananay para sa inyong iloy. Anong nga ginahimo? Yes, Tita. Ang pinakanami gid sa akon iloy nga hindi ko malipatan, Tita, sa mga time, Tita, nga nagasuffer na siya sa iyang Alzheimer's disease that time. Ginahimo na pagyapon magpakananay sa amon, kaya actually Tita, maghalin kami na sa balay bala. I mean maghalin kami na sa eskwelahan, mapuli kami na sa balay. Dayon niya pa nasugata sa amon ka maghambal nga kapanyaga ka na, ti panyaga na to, nagtigang na ko to. So syempre kami, abi namon niya gatigang nagidman siya, may kauno nagidman kami. So pagbukas na namon Tita Reg, ang mabukas na namon Tita Reg, ang unod na sa among kaldero, balas, lupa. So hindi na gid siya kakilala maski sang bugas, pero ara pagyapon gasink in sa mind niya nga nanay, ako kinahanglan ko magluto para sa mga bata ako. Dao mo na bala Tita Reg. So masubo pag amo na ang mga time Tita Reg nga magbukas ko na sang kaldero tapos makita ko balas, gahibi na lang ko gina sa kusina tapos do kasakit nga makita mo ang nanay mo nga baskugan, nanay mo nga isog, hindi nakakilala bugas kay balas na ang ginatigang na. So muna Tita Reg. And then nagabot sa point, nga hindi anak mo makilala. Istoryahin kami. Exactly, Tita Reg. Sang time nga to, ato bangon niya na lang ka na, Tita Reg. Tapos mangkuton niya na ka. Sino ka gani? Mamo na siya. Tapos, masinunubo na siya nga mangkot niya, sino ka gani? Tapos, himutaran niya ka na sang dugay-dugay gid.
Tapos ako no, syempre hindi ko man gusto nga makita niya bala nga daw masubo man kami amo na kami na maglutod ginaano namon ginadala namon na sa langlango nga ako ning bata mo nga gwapo amo na bala ako ni si Kyle amo na. Tapos dira na dayon ma-realize nga ay oo gali ti kakaon ka na mo na dayon gid perming niya pamangkot. Ang kabalaka balagi hapon sa amon nga mga bata niya kaysa masami masisinulang ang mga bata niya mangkuto niya sino ka na gani pag ginhambal na sa iya nga ako si amo ni ang kasunod gina Tita Reg kakaon ka na daw mo na bala. Kaya amo nang naanada niya gid siguro sa una no. So amo na Tita Reg nga masubo man nga batyagon nga hindi ka nakilala sang nanay mo but still wala tas may mahimo kay ara na siya sa amo na nga sitwasyon. And then, may mga times nga basta na lang siya malakat. Ano to, natapos itong tinluan mo tani ang iya nga kuko. Kaya do ikaw gini ang nagtutok sa iya, no? Kay that time, Tita Reg, high school pa lang ko mo. Tapos ang magulang ko nga mas ahead sa akon. College siya. Tapos kinahanglan niya nga magstay sa balay balang lapit sa school niya para nga at least mahagan-hagan man ang gasto. So ako gid ang nabilin kag ang agot namon sa balay. So ang agot namon that time bata pa gid siya, gamay pa siya, elementary siguro. So ako lang gid ang mapaligo ako na sa iya tapos kaysang una balaan Tita Reg, ang ako na ang nanay mahilig na siya magpa-pedicure sa mga kuko niya, sa mga kamot niya. So ako para nga mapaliguan ko siya ginaano ko na siya permitted Reg, ginadala ko na siya bala daw ginainto-into ko na siya bala nga nay paliguan ta ikaw kay after mo paliguan tinluan ko ang kuko mo ti excited na siya Tita Reg makita mo na makita mo na Tita Reg nga daw excited siya mo nang mapasugot na siya Tita Reg nga mapaliguan siya so sang time nga to ginpaliguan ko siya Tita Reg tapos sambal ko dira ka lang anay nay ha kay kuanta ka sang imo nga bayo. So pagsulod ko na sa kwarto kay gimbiling ko siya sa sala namon nga nagapangalkal ko to sang inupasok ko yung sa iya nga bayo pagbalik ko wala na siya Tita Reg. Tapos amo na to nga time nga amo man tong palakpala ko man kapangita sa iya galitin mo kay nagadalaga na siya Tita Reg sa highway tapos wala siya sang bayo tapos gatampi lang sa tuwalya so amo man ang lagas ko masakit nga makita mo na yung mga gaamo na pero sige lang padayon gihapon. Na siya sa amon sinanga punto. Nga daw wala na gid siya hinalungom no sa iya nga kaugalingon. Hindi niya nagid makontrol ang kaugalingon niya Tita Reg kay daw hindi na siya kabalo. Kay ang masami na balang Tita Reg kung abuto na siya Tita Reg nga gusto niya maglakat. Mangita gid siya pagi Tita Reg nga makalakat siya. So ang ginahimo niya na Tita Reg makadto na siya sa lugar sa iyang mga kauturan bala. Pero gakatingala man kami na Tita Reg nga matultulan niya ang lugar kung diin siya ginbata bala sa una pero malayo na siya kung diin kami start Tita Reg. Tuod mga hours before nga makapalabot siya siguro sa lugar. kung lakto niya na Tita Reg mga 2 man ka oras siguro or sobra siguro Tita Reg. Siyempre hindi man siya gid kadasig maglakat ano man lang ang biyang lakat man sang kapangidaro na nga so amo na Tita Reg nga pero kung may mga salakyan aware man siya nga dapat magpahigad siya actually Tita Reg aware siya nga magpahigad siya nga sa kilid lang siya maagi tapos so kung magpinangita na kami na Tita Reg kami na sang una ma-text kami na ang dikipad pa ng cellphone ma-text kami na dito sa mga hinablos niya man dito sa lugar niya amo na mabalaan namon nga adto to siya tapos pagkadugay-dugay na ako gadali naman ato siya nga mapuli kay base pangitaon siya kuno namon do mga amo na bala. Siya magpauli? Actually tita kung kaisa hindi na ginasugat na lang gid siya namon wala na siya namon ginapaano pa nga kay gusto niya malakat naman na siya pabalik naman puli sa amon tiki kalayo man tita. But it is good nga kamo bilang iya gid mga immediate family members tapos may ang iya pagid nga mga kauturan mga kaparyentihan you are all aware sang iya nga situation nga may ara sa sang Alzheimer's. Yes, tita. So naintindihan sa mga tao kung nga ang amo na gulpilan to siya mag-abot or kung kaisa daw lain nga behavior ang ilang nga makita. So hindi mahapos no to take care of somebody nga mo especially your mother nga kita mo you who used to be very strong siya almost no siya kaupod sa inyong father ang nag-provide gid sa inyong mga needs. So sa mga times, kiti bata ka patuyang, sa mga times, I'm sure ginakapoy ka pa man. Sa mga times daw ginakapoy ka na, ano ning advice sa imo sang friends, sang imo nga iloy. We will hear that sa pagpanumbalik naton ha. Stay put, Kyle, kag sa aton dira nga mga kabombo. Magapanumbalik ang KLP, padayon na naton ang pag-istorya diri sa aton nga winner, si Kyle, sa 5th District.
This is Tita Regina, ang aton nga oras. It is now 2:47. Magabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila kami importante nga mga pahibalo. Madamos ang balatian ng mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue. Kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy. Kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites. Self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents. Seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility. Support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fee. Kita diri sa kahapon lamang program kag balikan manan si Kyle diri ang aton nga interviewee. So sa mga times nga daw ginakapoy ka na. By the way, no, wala nyo na ginabayaan nga isa lang siya, no, inyo nga mother. Dapat may naara gid isa sa inyo nga nagabilin para updan siya. Yes, Tita Reg. Kay once gani nga bayaan mo na siya, Tita Reg, malakat gid siya iya, kag kabudlay, kay yawan kag dayon kapangita sa iya kung diin siya magkadto. Okay. So sa mga times na ginakapoy ka na, anong advice sa imo sa friends ng imo nga iloy? Actually, Tita Red, si Mami Bebs, si Mami Bibilin, sa ano na siya, sa London na siya. Sang time nga nagpuli dito siya sa amon, excited siya nga makita ang akon nga ano nga mother. Best friends sila. Oo, best friend gina sila halin sang una gid. So gayapayapa siya kuno. Actually na istorya niya ni sa akon, gayapayapa siya kuno nga nakita niya si ano si nanay. Tapos sang time maging kupan niya kuno, gintulok lang siya iya kuno kaging talikdan. So naglain ang buot niya kay wala gid siya kuno idea kun nga ako no nga amo na tong gipakita bala sa iya ni nanay. So tapos wala siya kabalo nga am natong struggle ni nanay man sang una eh. So sang time ngadto nag-ano siya sa akon, daw naman ko siya bala nga amo na to natabo kay nanay nga amo na mo to. So dito niya nabalaan nga ginhambal namon nga may Alzheimer's na siya, hindi na siya kakilala. So amo to nga hambal niya sa akon nga hambal niya sige lang ang importante ara pa si nanay mo kay kung wala na si nanay mo, wala na gid kita sing may mahimo. Sige lang sa mga time nga ginakapoy ka padayon lang kay ang importante na daya nga upod mo pa si nanay mo, kag ara pa siya sa tupad mo kay kung wala na siya mabudlay nga hindi mo na mahimo ang gusto mo nga himuon sa iya. Correct. So pila lang imo edad sa ginalagaan mong imo iloy? That time Tita Reg siguro mga ano ako 18, 19 bata pag ako Tita Reg kay high school. Do dira ako do 4th year, 3rd year high school ako Tita Reg dira gid ako nagano. And of course, you have your dreams, your own dreams, no? Kag sa sina nga edad, you also want to explore ang kalibutan kag gusto mo man nga i-pursue ang mga butang nga luyag mo nga himuon. So ano ang rason nga kinahanglan mo nga maglakat?
Actually, Tita Red, siyang time nga nga nag-decide ako nga siring ko, manghita ko anay obra. Kay nakita ko, Tita Red, siyang kabudlay gid sa among nga sitwasyon. May mga time nga hindi kami ka-provide siyang bulong ni nanay para nga mahagan-hagan ang iya tani nga ginabatsyag. Tapos balaan mo, Tita Red, may ugali pag gina si nanay nga kung paimnon mo na siya sa bulong, wala niya ginainom ang bulong niya, Tita Reg. Ginatago niya na sa idalam sang dila niya tapos ginahaboy niya gali. So, kinahanglan ginamon siya tutukan, pero tungod kay siling ko, kinahanglan namon sang time nga matutukan siya, kinahanglan man namon sang financial nga mas matutukan pagid siya tani balat, Tita Red. So, that's why nga nag-decide ako nga siling ko, kinahanglan ko maglakat. Mangita ako sang obra para mabuligan ko iban ko nga mga utod sa pag-provide sang kinahanglanon man ni nanay sang iyang mga bulong kag iban pa nga mga kinahanglanon niya man samtang siya nagapa. So sino ang sino ang nag-take care sa imong mother? That time, Tita Reg, ang akon ang magulang nga ahead sa akon, nagbalik na siya sa balay. Kay so amo man to ang time nga nagbusong siya. So dito siya nagstay sa balay hambal niya sige ako na lang anay kay nanay, ikaw naman anay ngita obra. So bali siya to ang nag-take care kay nanay. Naglakat ko sa Pampanga, sa Clark. Dito ko nag-ugat, Tita Red. Layo. How long nga nagstay ka to? Siguro daw mga man, Tita Reg, daw mga 15 years. Hindi ako magsala. So nakapuli ka man di? Oo, nakapuli ka man? Talagsa na lang gid sa Malacat, Tita Reg. Daw dito nagid ako Actually, sang sinilang gid ko nakapuli lang gid, Tita Reg. Ang 2022 or 2020, ako nga nagstay gid diri nga dugay sa Iloilo, Tita Reg. Okay. So, laka na lang gid ka mo gali nga naka-obdanize ang imong mother. So, dito ka na for 15 years. And then one day, wala nang imong mother. Oo. Paano ikaw ginpahibalo? Yes, Tita Reg. Amo to ang pinakamasubo nga sitwasyon nga nag-abot sa kabuhi ko, Tita Reg, nga nagpanawag ang utod ko nga na. So, syempre, wala na kasing ibang mabatian that time, Tita Reg, kundi masakit na lang gid nga hilibion sa ako nga magulang nga babae nga ginahambal niya nga wala na si nanay, nagpahuway na si nanay. So, dito ko na-realize tanan, Tita Reg, nga wala gali sing maayo nga nabulig ang pagpalayo ko. It's because nalipat ako, Tita Reg, sa mga obligasyon ko nga tani, ginhimo ko ang mga amon nga mga butang kay nanay. Sa amon nga paagi tani, nahatag ko ang mga amon nga mga butang kay nanay. Pero ulihin na ang tanan, Tita Reg, wala na ang akon nga baskugan nga nanay. Pero saan dito ka nag-send ikaw help para sa imong mother? Actually, Tita Reg, nag-send man ako pero hindi gid siya hindi gid siya consistent gid nga makabuli gid ako. It's because ganit, Tita Reg, nga nabuyo ako sa barkada sang time ngadto, Tita Reg. Nabuyo gid ako sa barkada. Dito ako nakatuon sang inom. So wala, Tita Reg. Well, being young, no? And trying to also enjoy life. But so ang ini nga butang nagbilin regret sa imo? As in, Tita Reg, dako gid ni regret sa akon nga tani kung sa mga time nga nahimo ko pa ang best ko para sa iya, ginhimo ko gid 100%. But actually, Tita Reg, regret siya at the same time lesson man gihapon sa akon, Tita Reg, nga hindi pa man ulihi ang tanan, ara pa man ang amon nga tatay, basi sa sina pa lang man nga paagi, mahimo pa namon ang mga butang nga wala namon nahimo sa amon nga iloy. Alright. So relative to this, ano ang luyag mo ipanugyan sa tanan man nga mga kabataan? Gusto ko lang ihambal sa tanan ng mga kabataan. Una, gusto ko i-share ang isa ka verse bala sa Bible, kung hindi ako magsala, sa Exodus chapter 12 verse 20. Actually, it is a command of God nga siling niya, we need to honor our mother and father so that we can live longer. So, commandment gid sang Ginoo gali nga kita kinahanglan tagid i-honor ang aton nga mga ginikanan kung gusto naton magkabuhi sang malawig sa sining nga kalibutan. Kag nagapati ako nga wala sang ginikanan nga perpekto. Wala, most especially Iloy. Wala sang Iloy nga perpekto sa aton tanan nga mga kabataan. Pero madamo sa mga milyon-milyon nga mga managmi nga mga butang nga pwede naton makita sa aton nga Iloy. Nga kung hatagan lang naton chance ang aton nga kaugalingon, ina nga mga butang, ina nga mga milyon-milyon nga mga butang,
makabuligid sa aton kag mas makapahamtong pagid sa aton. So we need to take time para sa aton nga mga ginikanan, most especially sa aton nga mga Iloy nga inspired sa mga kabudlayon nila bala sa ilang nga pagpangabuhi. Hindi kita mag-focus sa sina mga kabudlayon kundi nga mag-focus kita sa mga maayo nga butang nga pwede naton maatag sa aton nga mga ginikanan. Kag of course Tita Reg, importante gid ang respeto kag padayon nga pagpalangga para sa aton nga mga ginikanan. Kyle, do you feel that you fell short of honoring your parents, especially yung mga mother, because ang imo ginimo? Actually, Tita Reg, siguro sa mga time nga nalipat lang gid ako sang responsibilidad ko bilang isa ka bata. Amo lang gid Tita Reg ang mahambal ko siguro nga daw nagkulang ako sa pag-honor sa akon nga Iloy nga tani nahatag ko gid ang tanan nga para sa iya. Okay. Kumusta sa mga imong father? Okay gid siya Tita Reg. Ara nagapadayon man siya sa gihapon, mapag 6 bisan sa edad niya nga 71 na siya subong. So Tatay Edwin namon da sa may Barotac. So muna okay man siya Tita Reg, mabaskog pa. At least no, ang inyong father is with you kag gaulop danay ka mo. You said you found another mother. Please share with us the story. Actually, Tita Reg, hambal ko gani dito sa akon nga sulat nga nakakita gid ako subong sang akon ikaduha nga nanay sa kabuhi ni Nanay Nina sa Haniway, nanay sa akon nga partner. Kay grabe ang pagpalangga niya sa akon kag mas nagakalipay gid ang akon tagipusoon sa adlaw-adlaw nga tanan nga ginahatagan ako ni Lord sa opportunity nga ipabatsyag ang respeto pasagihapon sa mga ginikanan, most especially sa ginakabig ko subong nga nanay ko dira sa Haniway. Kag nagapasalamat ako nga ang pagpalangga nga nabala Tita Reg, ang mga kahidlaw kung ikaw may masakit, nga may tawgon ka nga nanay, may nanay ka na nga tawgon subong. Nag-abot ako sa point Tita Reg nga nagbalatian ako. Grabe gid ang pasalamat ko sa Ginoo kaya ang nanay ko nga nasubong nanay sa partner ko hindi siya katulog. Siya gid ang nag-aamuma sa akon, siya gid dugay-dugay ginahilot ka. So ang mga kahidlaw nga nabala Tita Reg sa nanay ko sa una, do na pun-an niya gid sa subong amo na nga nagapasalamat gid ako sa Ginoo. Kay very much appreciated mo gid no, ang iyang ginhimo sa imo. And ikaw siguro no, sa mga ginakabig mo nga mga pagkulang mo sa imo nga kauglingon nga mother sadto, ginabawi mo Yes, sa kay Tita nanay mo Reg. diri subong. Kumusta na ikaw subong, Kyle? Actually, okay man ako Tita Reg. Gapadayon man sa gihapon kag amo na I am working subong sa isa ka finance company. So as a account specialist. So amo na Tita Reg, maski paano ginahimo ang responsibilidad bilang kung ano pa ang makapaayos akon nga mga ginikanan nga nagatindog subong Tita Reg. Okay. So good luck sa imo pa nga mga luyag nga labuton sa imo nga kabuhi and sa mga luyag mo nga himuon pa sa ginakabig mo subong nga imo nga mother. If your mother is still around, ano mensahe mo sa iya? Wow. Did you have the chance nga makaistoryahan ay? Wala na no? Like, before she died, Wala, naging kami kaistorya Tita Reg. Ano tani luyag mo ihambal sa iya? If you had the chance. Gusto ko gid ihambal sa akon nga nanay kung buhi pa siya subong I love you nanay. Palangga ko ikaw. Kag madamo sang time nga nahidlaw na gid ako sa imo. Kag sorry sa mga butang mahambal ko nagkulang ako. Kag salamat sa pagpakilala mo sa akon sa Ginoo. Kay growing up siya ginang nagadala sa amon sa Sunday schools, sa church. So gapasalamat ako ginpakilala mo man ang Ginoo sa akon. Gapasalamat ako sa imo nga kapisan, sa imo nga pagpalangga sa amon tanan-tanan nga siya mo kabata. Hindi ka basta nanay lang kundi matuod-tuod ka gid nga hero para sa amon nga mga kabataan mo. Imagine siya kami. So nanay salamat kung diin ka man subong. Padayon kami nga magapalangga kay tatay. Kag padayon kami nga magapasalamat sa imo nga kaayo sa amon nga mga kabuhi kag sa imo nga pagpalangga sa amon. I can imagine your mother smiling down at you at this very moment. Kyle, thank you so much, Gid, for sharing with us ang imong journey with your mother, ang mga ups and downs ninyo, again, share sa inyong kabuhi when she was still around.
It's never too late, no? It's never too late nga magbawi. You can in so many ways. So thank you very much, Gids, for sharing with us and for coming over. Kag ang imong 1,000 pesos nga cash prize nagahulat na sa imo. Salamat gid ka, may liga pang ihambal, may liga nga i-greet. Go ahead. Thank you gid Tita Reg sa opportunity nga ginhatag mo sa akon nga mahatagan ko mambugal ang akon nanay, ang akon pamilya kay Tatay Edwin sa San Fernando, kag sa tanan nga pumuluyo sa San Fernando. Happy Fiesta. Actually Fiesta subong sa amon Tita Reg. So so sa akon mga pakaisa Tita Reg, bago pa shout out gid sila ko no Tita Reg kay Cousin Joy, Cousin Jobilin, Cousin Jacqueline, kay Mami Bebs, kay Tita Niknik, utod ni Nanay, paborito ko gid nga tiya, palangga ko gid. So amo na Tita Reg, sa ako mga utod nga subong ga celebrate sang fiesta, tililipon gid to sila. Alright. Salamat gid Tita Reg. And I'm sure excited to sila to see you again when you go back sa fiesta. Yeah. Anyway, there you have it, mga kabombong. Ating nga winner si Kyle. Of course, in just a little while, mag-a-announce naman kita sa ating nga bago nga winner naton para sa sininga semana. But before anything else, nagapasalamat gid ako sa inyo tanan-tanan sa mga matahom nga mga istorya ang ginapulawan nyo parang makalabot gid diri sa aton nga mga kamot kag mabasa naton so that it would leave also inspirations, motivations, encouragements, nice feelings para sa aton tanan-tanan samtang gina-share ninyo ang inyong mga eksperyensya sa inyong kabuhi. So especially thank you sa tanan nga mga letter senders naton sa sininga semana. Di na naman kita magapili isang aton nga mga bag-o nga winner. So thank you very much gid sa inyo tanan sa may mga araman nga istorya nga luyag nga ipalabot diri sa kahapon lamang program. Pwede gid ina nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, sige i-seal na ang envelope and then ipadala nyo na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyo ang aton nga winner para sa sininga semana. Wise only one. Congratulations sa imo, Bebs Aquarius sang Esperanza. Again, ang winner naton para sa sininga semana, Bebs Aquarius sang Esperanza. Ako nagapamati ikaw, Bebs. Kadto ka diri next Saturday, May 25, before 2 p.m. Dala ka sang imo nga ginpa-Xerox nga ID. 2 copies. Bebs Aquarius sang Esperanza, our winner para sa sininga semana. Nagahulat ang inyong mga paborito nga mga dramas, Toyang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. For the meantime, ako naman, magapanumbalik para sa inyo on Monday. Thank you so much, kids, sa inyo tanan. Sa gihapon, ining inyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy your weekend. Good afternoon, and God bless.